Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:36. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kaawan San Kunze. Do The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya. Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Ngayong gabi, Action Brian, no? Kag sa aton mga listeners. Excuse. Ari lakat sa aton nga chimpo sini nga gabi, Martes, kita karon April 28 to 2020. Sa gihapon, sa kapungsoran nag-influensya ang Intertropical Convergence Zone o kung ITCC nag-aapekto sa napagatnan sang Mindanao. Ang Davao Oriental kag Occidental, lakip ng South Cotabato, ang Sarangani, mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag naligwin nga pagpanagop nga tuga ini sang ITCC o kon Intertropical Convergence Zone. While dito naman sa Batanes kag Babuyan Group of Islands, mangin magalumon man ang kahwaan nga may idulot ini naligwin nga mga mahinay kun manipis lamang ang mga pagulan. O kon pag tulutaliti nga halin niya sa northeasterly surface wind flow o kon amihan kag ang kabugusan sang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod may pag-uum-guom sa gihapon hasta sa magalumon ang kalangitan nga may naligwin manini nga mga pagulan o kon pagpanag-uob nga halin ini sa easterlies kag localized sa thunderstorms. May ara nga pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin sa naaminhan na sidlangan ang nag-aapekto sa bugos dito sa naaminhan kag nakatungdan nga bahin sang naaminhan sang Luzon nga may mabalot ang kadagatan kag may ara man nga mahinay asa sa may kasarangan man nga huyop sang hangin magahalin ini sa nasidlangan pakadto sa naminahan na sidlangan o kun east to northeast ang mabatikan sa iban nga bahin sa aton pungsod.
nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag panahog kita diri partikularmente sa aton probinsya. Padayon kita nga may pag-uunggoom sa gihapon ng aton kalangitan sa nga mga lumo ng aton kahawaan. Nga may naligwin ini nga mga pagulan no kun pagpanag-uob aton mapatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental. Lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag makaagom kita diri sang mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin ni sa nasidlangan bakadto sa naaminhan nasidlangan ukon east to northeast mapatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabilin lang sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 8:50 sini karon nga gabi magaunas 0.0 metro ang takos sang kanabawon ng tao magabalos. Alas 3:02 sa kagahon sa takos ng 0.7 metro ang kadalumon. Kag alas 5:55 sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw. Magabutlak naman ni siya alas 5:27 buwas sa aga. Sa subong aksyon bray ari kita 26 degrees Celsius o 78.8 degrees sa Fahrenheit. So muna kabugusan sa ato na kantiempo sa gabi. Na nagbulubog na man Sir Gan, no? Bulubog na siya 26. 26 na siya. Sige. Sir Gan, salamat, Gid. Okay, welcome. Maayong gabi. Una sa balita, una sa aksyon. Mataway nga ton sini nga palibot diri sa Bacolod, Negros Occidental, kag bisan din pang abahin sang kalibutan. So, mahigid nga patimaan para sa aton, ano? Sa gihapon, ang aton nga matag-adlaw nga tanan. Ara gyapon sa ginatawag naton abnormalidad bangod sining COVID-19. Pero amo na, hindi lang COVID-19 ang aton silipagan bantayan sa mga utod naton nga nagapuyo sa higad sang baybay sa dalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto gid 24/7 lakip na nga aton sini nga mga utod man dira sa puloyan nga dapat maghalong kita sa kalayo. Antes kita formal magpangalagad subong nga gabi, ginaimbitar ko gid kamo sa pagduko kag magpangamuyo sa gihapon agod sa pag-away sining si COVID-19. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na dyo Philippine Standard Time, las 6:44 na mga kaksyon, subong nga adlaw. Yari na kita sa Martes, Abril 28, 2020. Kumusta mga utod ko dra sa Puloy-an? Ba nakapreparar na gid si nanay, nagahuluhukad-hukad na ho. Ang pinggan do kulang isa na yaw. O si tatay do'y madala.
O hindi nyo pagkalimti taya, ikaw gayom yuhom kada subong monitor sa akon. Basi makibot. Malipat kan, tis ka matulog karon mang toothbrush agad tay. Para pagkaagab la fresh gapon lahaw. Action firing line. Ngisi-ngisi siyang baliguro, ay ko toothbrush anoy, pangalimog lang ng akon. Sige, basta antes magpiyong karon sa gabi, dugay-dugay, pang toothbrush gid. No? Para pagkaga, hindi ibaho, kanalang aton siniginhawa bla. Action firing line. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radyo Bacolod 684. Nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live. Na pwede nyo i-click, share, tag-like sa mga ka-aksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang dira actionradyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa mga Twitter account dira follow lang Aksyon Radyo Bacolod Official. Sa mga texters nato ng aton numero 0938-225-5017. Kagaton sa mga viewers dira, i-type lang dira sa comment section ang inyo sa mga greetings, ang inyo sa mga opinion and reactions. And of course, una na ako ng pangayos ang pasensya dira sa inyo kung hindi ko mabasahan ang inyo sa mga mensahe mga ka-aksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Onward na, Tob-Toblas 9 ang takna subong nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano balandalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong nga gabi, 33 ka mga OFWs mga kaksyon nga nag-abot diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental tinalikdan nga mga sinimana. Gin-anunsyan sang probinsya nga ini sila ang negative sa COVID-19 sigid lamang. Mayong balita ini para sa aton diri tanan-tanan, ano? At least inabalang na amat-amat naton nga nagajutay ang mga tao nga probable sining nasabit iyang COVID-19. Subong nga gabi may manog-abot man nga mga OFWs, I mean mga seafarers naton diri sa Bridco, more or less mga 50, no? Ka mga Bacolodnon kag Negrosanon ang mga panaog diri. Pero aside sa ila iya may ara sang masobra isa ka gatos nga iban pa nga idulong man sa sining barko nga ginsakyan nila didto sa probinsya sa Iloilo. Action firing line. So i-live tanay karon maka-aksyon sa pag-abot sining mga utod naton nga mga Pinoy gikan didto sa Metro Manila o kon Bacolodnon kag Negrosanon. Una diri gani nakibot ang Negros kag Bacolod nga mga public officials kay doay sila ma-inform ahead of time bala. Tiwas la mahimo sa kinanglan tagin naman ni sila sa pupuhon gid kag in fact yesterday ang Bacolod nag-preparar gid sang ila sini tululugan sa ila sining pag-boot or in-house sila dira for 14 days abi kiti may ara gyapon sang pagsulundan nga dapat sa 14 dias ngani sila hindi pwede makarikta pauli sa tagsa-tagsa nila ka mga puloyan para nga masiguro naton nga ini sila ma-negative or positive sining COVID-19 kaya may ara sila iya sang travel history. Sige, karon. Action firing line. Check na karon mga kaksyon and ang iban nga balita sa lokal, wala gyapon untat ang reklamo sining sapsap nga ini ang Social Amelioration Program or cash sang gobyerno kay diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon until today. Wala pa ya katapos panagtag. Di may imagine of Action El Rey, Bacolod alone, 98,000 ang panagtagan sining 6 mil nga ini. Action firing line. Hindi pa basta-basta iya makadro diretso nga aton sining nga DSSD sa pagpanagtag isa-isa kay may reklamo diri, mareklamo didto. Actually may mga barangays kay na diri nga inang nagapalabot sang reklamo sa aton nga nagadulubling iban, may utod sang barangay Kagawad, may ara sang maestra, may nakabaton nga may trabaho man, galante man ang kaugalingon. Action firing line. Pero masubo diri kay may ara sang wala gidya kabaton nga nagayambi na lang sang kagutom pero way pamadala sa ining sap nga ini. Action firing line. Nagaluha ang mata kag layamid na sang kagutom kag ginabatsyag sang sulok-sulok. Wala pa nabdala sa sap, ambot kun ano nga sahi sang valuation kag pag-check sa aton siri nga mga otoridad nga ang iban diri nga
amo to nagapuluti ng matas kagutom way pamadala, ang iba nagailistar sa subdivision amo pang nadala. Action firing line. Ano klase nga pag-evaluate ninyo man? Oh, di bla? Kung ako na palang tawon ganiya, isa-isahon tayo puloyan nila sa puloyan, ma-check na naton kung anong capacity sa isa ka tao mo. Kung di bla siya dapat or hindi. Oh, di bla? Kag pa-fill upon, bao na nari-sari nga mga reklamo, ang nagay-nabot diri sa aton. Karon dugay-dugay gani may reklamo diri sa barangay 10 ho. Oh, sa barangay 10 may reklamo diri nga kunuhay why man sila na nadala. Pagkatapos ini allegation na gusto ta pamatian karon ang side ni kapitan base may time kita sa iya. Ang allegation diri nga ang size mill ipatunga sa magbayad. Action firing line. What? Ano na tabo ini? Kag may isa ka barangay kapitan man manggihapon maka-action ini allegation man nga nagbuhin gidya sang size mill mga ka-action ginbuhinan nga ginahilabtan nyo ng indi inyo ha? Action firing line. Ano kamo ha? Nagapanimaho kamo sang medyo makahang-kahang ha? Action firing line. Sige, pakaronan talang ina nga mga reklamo sa pagkadaghan gid, no? Sa pagkadaghan gid sang reklamo nga hindi na kita kaarapan. Action firing line. And ang iban nga balita maka-aksyon sa lokal sa aton sa pagpangalaga diri gyapon sa syudad sa Bacolod, kuni ang National Interagency Task Force nagpalayag, no? Ang bisan pa ni si Presidente Rodrigo Duterte nga ang mga lugar kaangay sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental didto na kita mabilong sa General Community Quarantine o kon GCQ after April 30. Kaya dito sa Luzon area and other provinces nga medyo lala gidyang sitwasyon sa COVID-19. Duro-diretso to ya another 15 days naman until May 15 ang ilas ring ECQ mga ka-action for the seguridad gidyagyapo hindi pa mamalaan ining si COVID-19 kung anong sitwasyon sa nimo. So, diri sa aton sa Negros kag Bacolod, nabilong na kita sa GCQ. But, ang aton sa ring lokal nga panguluhan sa Bacolod, nagdihon sa isa ka resolution kaina, nagpatigayon sa isa ka espesyal nga sesyon, kag nagpasar sa resolution nga nag-aapilar sa National IATF nga kung pwede magapabilin kita gihapon sa Enhanced Community Quarantine sa sulod sang 15 días man. Action firing line. Ano mga basis diri nga isa nga nakit-an naton o kon pila ka mga basis rather nga nakit-an naton diri? Una, may mga swab samples pakitayang ato sa Iloilo nga wala pa napadalad balik diri sa aton sa Bacolod and we're not pretty sure kung ato sila mga negative, positive anong sitwasyon. So isa na sa basihan mga ka-action. Action firing line. Although nga di miyari kita diri sang 9 ka mga positibo gidya sang COVID-19, kung i-base nato niya sa number nga kung diin siya binasanto abi nga stage abi sang ining community quarantine, ti daw matupa na gid man kita gani sa general gid man tani mo. O galing kiti may mga iban pa gid nga basihan karon ang Bacolod. That's why nga nag-ayo sila or mag-aayo sila sa National Interagency Task Force nga kung pwede idog-idogan pagid sang 15 days ining ECQ mga ka-action. Action firing line. So kung mag-ECQ or from ECQ to General Quarantine or Home Quarantine na kita or General Community Quarantine o kung GCQ, may pagbag-o man sang hinatagay sang ayuda. Action firing line. Tika mo sang reactions. Like for example, Bacolod, if in case ginman nga matigayon ang pag-ayo sining syudad sang ECQ nga ini until May 15, kaway pa nga may ayuda nga ipagwa liwat ang syudad sa Bacolod nun. Action firing line. Kaya kung mag-GCQ kita, ang ayuda madula man ang SAP nga ining 6,000 pesos. Action firing line. Kaya tingalangan padayunon mo pa na kay ti inang tawag naton gani may ara na sang tsansa mga tao nga makagwa kag mga trabaho. Action firing line. Sa iban nga balita mga ka-aksyon, napulo ka mga DSWD personnel nga nagpanagtag sang ayuda sa barangay Banago ginpaidalom sa home quarantine, no? Nga kay didto nilapit mga ka-aksyon ang bayanihan bilang nga may nagpositive to si patient number 9. And wait kasigurado ang natubang nila ni nga nagkwa to sang tag 6,000 base na latnan man to proyek palayo lang. Action firing line. Panigurado malang niya, no? Panigurado malang ini
Actually, ang pila ka mga puloy-an sa tupad ni patient number 9, naka-lockdown na ni sila. Action firing line. Umpisa pa sang nagligad nga adlaw mga kaaksyon. Sa iban nga balita sa lokal sa Negros Occidental, Governor Lacson may panumdom sa Negrense angot sa pagpatuman iya sang GCQ umpisa Mayo 1. Action firing line. Mga returning Negrenses nga natala na buligan sang provincial government nagdangat na sa masobra 1,400 mga kaaksyon. Ati kay kwanta game obligado ini sa gobyerno Action firing line. O kung obligado si gobyerno nga himuon tagid taran-taran ini, that's why nga kung anong ginahimo sang gobyerno naton para sa aton kayuhan sundo naton. Sundo naton hindi kita ya magpamalabag, respetuhon naton ini kay ini tanan-tanan ginahimo nila para likaw kita sa sining nga balatian. Action Brian Borden. Action firing line. Ang iban karon nga balita mga kaaksyon ni plastar naton may gina-check kami kundi may COVID marita si El Rey kay na nga ginbuligan na to nabunag to bala si COVID Marie. Subong may ara naman no si Jan COVID naman no lalaki naman iya. Masikat gini si COVID nimo. Oh, grabe no. Sige, check tanay karon na. Kay do ka unique sa mga ngalan. Subong sa mga nagabalalata, ang ngalanin yung man COVID dagaling kay ang virus, doon hadlukan sila magngalan sa virus na. Action firing line. Sugpunin nyo lang virus. Kung babae, abi si Lila or Laila virus. Wala mo na blan. Action firing line. Nahilabdan to pang senadura ba? Pandemic, pwede man, ano? Daw mo na bla, no? Kung pwede lang, Wuhan, China. No? Kaya dito ni Halin, no? Dito ni Halin, abi. Hindi, ga-joke lang kita. Laktan tala ni Kuryomyo, mga ton sa nga pagpangalagan. Anyway, sa balita sa lokal o national mga kaaksyon, subong yang gabi, matulutokre lang kita to gamaya, no? Kay ang may ginpalayag diring Malacanang nga kaina ang GCQ diri sa aton may nagapamangkot mga barbershop ti pwede ka bukas, parlor pwede man, no? Mga film shooting pwede man, mga television productions pwede man. Labi na gid sa mga lugar nga daw ka moderate man lang ang risgo diri sa aton, pwede gid kuno according iya sa Malacanang. Palayag ina Attorney Harry Roque, ano? Pero observe kita gyapon, no? Observe lang kita gyapon sang mga pagsulundan para mas makasigurado gid kita sang aton sining himo. Si action ang gatawa. Lila Birusa kuno iya. Okay, sige. Ang ibang nga balita sa national mga kaaksyon, ari kay Ario. Ang balita sa nasyonal, pila ka mga pribado nga mga bulothoan, dako ang tsansa iya nga magpanirado, gidyo, bisan wala na si COVID-19. Kining palayag sang ila sila nga presidente sa ginatawag nila nga Federation of Association of Private School Administration o kon Administrators o kon FAPSA. Nga kadamo sa mga bulothoan nga mga pribado nga may mga utang sa bangko, nag-loan ini sila para ipatindog sa mga edipisyon nila dira. Subong kay wala klase, wala income, wala sang may nagpa-enroll, way tanan-tanan. Tidamo sa mga bulutuan sa Pilipinas nga posible magasiragid sa palaabuton. Action firing line. Masubo ini, in fact, mga private teachers gani, nagpangayo na sambulig sa gobyerno, kaya tikon mga teacher naton sa pribado, no work, no pay, mani sila mo. Kung ni sila nagatudlo, why mani sila sweldo man. Ang ibang dira, mga sideline malang action el rey, no? Kikabalo ka sa private, bisan hindi kada iya pasado sa board sang pagkamaestra, pwede kada iya ka maestra basta may ara ka lang sang unit nga naka-graduate ka sang iya sang education. Action firing line. Nga education iya nga course. Check to action el rey, no? Pwede kaya ka teach da mo bisan hindi ka board passer, no? Pero managaling kung sideline ka lang kag kung wala sang ginatawag naton trabaho, way klase, abiti, way ka man sweldo. Action firing line. Amo na dira mga kaksyon. So nagapangayo mo sila ayuda subong sa gobyerno, kiti perdigid sila sa mga board passers naton nga mga manunudlo naton nga nagatudlo sa pampubliko nga mga buluthuan
Kay subong way sila klase action El Rey, way gani isang ano ning tawag gani isang isa ka semana nga paninlo gani before ang sulod klase gani. Daw nalipat tam lang kaninang maninlo bla. Basta way sila trabaho gid subong, no? Ang Action Radio gani before ang mag-open ang klase gani ya. Ga-support kita, may isa kita ka school nga ginasuportahan sa pagpaninlo o kung ano nga sitwasyon. Na miss na namon gani mo kay dapat amo ni nga mga sinimana ang Action Radio sa kusako na nga panagtaganay sa mga semento, sa brigada, no? Kita mo daw pati na puro na lang ta virus, brigada kakalipat na taho. Action firing line. Ang Action Radio sa mo sa mga binulan sinimana abe panagtag sa mga semento, sa mga kung ano-ano mga pinta, mga ano na lang mabulig namon sa mga schools nga amo na beneficiaryo abi every year ina mo do duna na bla sa Action Radio ti subong wala iniyo so mga manunudlo naton wala man brigada way man tanan-tanan sa pampubliko mga kaaksyon pero ang pinaka advantage lang diri sa ila kay bisan way sila trabaho subong propongko lang sila ang sweldo sa manunudlo sa pampubliko nagapadayon. Action firing line. Di may mga lesson plan sinis lang ang ginatrabaho dia pero ti pila na kasimana kag kabula ng aton sining ECQ kada ko na sang time ginila ganing iban nga reklamo na kay may iban nga manunudlo kuno do malala na kuno Action El Rey puwak nila kay sila gaugtas ang estudyante nila. Action firing line. Ang iban nga manunudlo do nagdugang ang tambok kuno nila kay pungko kaon daw mo na bala anyway so mo na ang sitwasyon sa ngaton sila mga utod iya na nga mga manunudlo pasado man o kon hindi mga kaaksyon. Sa iban nga balita iya sa dito Kades International, ini marami ni nga balita for us kay nga man sa New Zealand mga kaaksyon, ang ila sa nga Prime Minister nga si Jacinda Ardern nag-announce nga kuno may ara na sila didto sang natukiban nga vaccine kontra sining si coronavirus. Kinilihitimo iniya, hindi ni kay kunano lang nagalapta dira sa social media. Arya sa news online giniginkuha namon kay na-check na don. Nga nag-announce sila nga may ara na sila sang vaccine didto nga pwede nila mapierdi na si coronavirus mag-action. Kag ginanunsyo man diri nga bawi o na ganit nila didto mo ang pila ka mga restrictions sa New Zealand mga kaksyon. Good news ini pamangkot kung tagpila galing ini ka na tublok sini o kung ano nga style ini ti medyo mahal-mahal no? And sa karon apisar sini nga may ara sila ya sang bulong na nga natukiban pero ang Prime Minister na naghambal hindi lang gid gyapon kita magsalig. Ang aton sini ginahimo nga pag-edukar sa kaugalingon naton sa mga distansya, sa mga face mask nga ini, sa kung ano-ano pa dira nga amo maka-prevent sining virus nga magtapik sa isa ka tawo dapat sigihon ng sagihapon. Action firing line. Pero ti do lipay kita nga ari na niti kon magdamo na ning ilang production didto, di ba sa ma-share man nila sa aton diri kun do kanami man, no? Kanami man kag amo na ning sabat sa aton sini ginapangita mga kaaksyon. Action firing line. Alright, sa ibang nga balita sa national, tiarya, update ta kamo sang COVID diri sa pungsod Pilipinas. Ang positive karon nagdangat na sa 7,958, no? Kag ang naka-recover, anyways may bag-o ka 181 gidya ka bag-o nga nagpositibo. 975 diri naka-recover na, 43 diring bag-o. Ang patay nagdangat naman sa 530. 19 diri ang bag-o mga kaaksyon. Action firing line. Sa bugos nga kalibutan, ang nagkalamatay o kon ang positive sining coronavirus naglambot na sa 3,075,972. Kag ang naka-recover diri naglambot na sa 928,995. Lapit naman milyon ang naka-recover. Pero masubo lang diri mga kaaksyon kay ang patay naglabot na sa 212,000. Grabe, no? 265. Action firing line. 212,000 di ang patay. Nagapanguna karon sa may pinakadamo nga patay mga kaaksyon ang pungsod gyapon sa Amerika, USA, nga mayara sang 56,000
803 ang patay. Action firing line. Ginasundan inisang Italy dira nga may 26,977. Ginasundan man inisang Spain mga kaksyon 23,822. Ginasundan inisang France nga 23,293. Kag ang UK subong may 21,092. Amo ng top 5 nga tagsobra 20,000 kag 56,000 iya ang USA mga kaksyon. Action firing line. Tang iban way man ganubo sa tag 10,000 man ang iban no, may tag 5,000 sobra man 7,000, may tag 8,000 man ang iban diri sus kuno na lang ni man. Tikitara kita sa 530 mga kaksyon. Action firing line. Alright, pangamuyo gapon kita nga maamat-amat na gidban nga mag-down ining paglapta ni virus diri sa aton sa pungsod Pilipinas kag bisan pa gani sa bugos nga kalibutan. Action firing line. Ari ay, kundi sa Mayo 1, ipatuman ng ginman ang GCQ, no? Ang General Community Quarantine. Sa diin may ara na sang partial nga mga pagbalik o pagbukas liwat sang pila ka mga negosyo sa bugos nga, sa mga lugar nga nabilong sa GCQ mga kaksyon. Now, so may ara diri sang pagbalik na sa mga aton sini nga mga trabahante sa mga kumpanya. May mga bukas na nga mga construction supply, ibalik na gani ang construction works, mga proyekto sang gobyerno, tingnan mga pagkaon, tiya gaway manauntat mo ang aton bulong, mga foods naton, mga supermarket, tanan-tanan, way man na untat iya mo, no? Transportation, ibalik na partially, kag iban pa. May mga restrictions din, in fact, kagabi na plastar ko na sa inyo. Plus, ang pila pagid kabulig nga dihon sa aton sa mga lokalidad, kung paano naton ini mabutang sang hustogid nga hindi kita makaproblema liwat sining si COVID-19. Action firing line. Kaya ang ginakulbaan naton diri mga kaksyon based iya sa history nga kon magbalik kita sa normal nga may ginakakulbaan pa ta nga mga positibo kag mga probable suspected nga mga tawo sining COVID-19. Base bala kon buy-an kita kag magpinagusto kita aksyonan sang libot sa komunidad kag may positive gali, kag nakalalatnan ang tuman kadamo, amo ning ginakulbaan nila nga second wave kuno, nga base umigo sa tawo kag hindi mapunggan. Action firing line. That's why may mga restrictions ginhimo. Now, sa mga company, ipatuman gihapon ini ang ginatawag nga skeletal gihapon nga workforce sang ilang sini mga trabahante. Bukas na aksyonan ng mga malls mo. Di may pinakadamo, permi nga mga trabahante, mga malls naton, iihimplo ko lang ang mga Robinsons, ang mga Ayala, SMD sa aton, Gaysano, pila kalibo ng ila sini nga mga trabahante. Now, ang House Deputy Majority Leader nga mo si Bernadette Hirira Mangkaksyon, nagpalayag, nag-ayo siya sa Interagency Task Force nga kung pwede kuno, obligahon ang kompanya nga ipaswab test ang tanan nila nga mga empleyado aksyonan. Action firing line. Ang mga rapid na blang testing kuno, kung pwede himuon ina sa isa ka company para masigurado kung sino dira ang negative kag sino dira ang positive. Kag kung positive, ikaw of course, hindi ikaw pagpadyutihon. Action firing line. Anong mabulig sila dini? Kung positive ka, kung hindi kaya kapanglaton sa mga upod mo aksyonan, hindi ka man makapanglaton sang inyo nga mga kliyente, sa inyo sini mga customers dira, kaya na-check ka na before ka nagsulod sa imo trabaho, liwat. Tigalantaw kita gani sa mga dalagkong companies, linibo na dira iya, sino magasto, sini? Action firing line. Siyempre gastuhan gidya sang kompanya no? And ang bot silingon din ni Herrera nga kung mahimo ini sa company, of course may mga advantage na kita. Base pa lang kag pwede ayoon man nga i-exempt sila sang tax ining kompanya kung matigayon ining swab test aksyonan. Action firing line. May mga exemption sila kung pila ka porsyento amo ning bot silingon niya, no? Tido okay man no?
do okay man kag base may ihatag man gobyerno sa kompanya iko na nga mga ayuda abi, no? Kay para masigurado gid nga hindi gid makalapta ining si COVID-19. Action firing line. Sa akon paglantaw ti good ginya katama. Good lang sa mga company nga medyo medium lang bala, small kag hindi taman ka inang large, hindi ka taman ka damo sa empleyado. Galing kiti magamo ng SM mo. Bisan damo sa empleyado, di sarangan man lang magbayad aksyonan. Way gina problema, no? Pero ka kumod mang ibang gani sweldo na. Action firing line. Di mga periodo rin sa mga gulugagmay nga tag 20-30 lang kami empleyado, ti kayang-kaya eh. Pero ang pamangkot, aksyonan. May mga testing kits kita dire. Dire man na, isa man na kapunto. No? May mga testing kits kita dire. May mga yara tabla sang testing center nga makaamuma sining tulo testing nga ini within a week abi nga mabalaan ta dayon kung negative or positive ini sila. Action firing line. Abi man kuton tabing hanay sa aton nga mga negosyante action-an, si Sir Carbon abi, si Sir Carbon abi kon kakadlaw, anong inakadlaw mo man? I-check naton abi kon pabor man sila sining plano abi or hindi pa man ikuan eh. Ano pa lang itawag sa gani inang duso pa lang, no? Nga pag kuha sang testing abi sang mga empleyado sang kompanya. Kaya ti ako gani home ako sa pagbasa ko diri kay nga ang gastuhon hindi ga basta-basta. Gapangyam gani ko kis magkompanya gani magkuha sang mga empleyado gani nga doga demand sang sweldo kag kon nagareklamo da mapa swab test makita iya. Action firing line. Daw mo na bla ti pero lang tawon ta. Ang tawon ta ning aton sining ang aton sining mga negosyante grupo diri sa Negros kag probinsya sang Negros Occidental kung pabor bala sila sining pagtuon, no? Kung pabor sila sini or basi may mga suggestions ini sila nga pwede naton i-share man sa aton sining gobyerno. Action firing line. Di blamo man na mo may pabor bala sila o kung may gap mangindi sila ano nga sitwasyon, ano dapat ang himon. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry Executive Makaksyon Officer Sir Frank Carbon. Sir, good evening. Brian, mga gabi. Yes, sir. Salamat gid sir sa time. Bago ko lang i-discuss ang ining gusto sang isa ka kongresista gina-recommend niya or ginaayo niya ang IATF nga kung pwede swab test kuno mga empleyado before mag-start liwat ang GCQ abi para ma-sure ngayon sila negative or positive. Sir Frank, ano sa inyo paglantaw diri sanay sa mga gobyerno sa mga negosyante? First of all, sino magasto sang testing kit sinikad ang pagkuan bayan? May gasto ni. Yes. Muna nga pamangkot, sino magasto? Oo. Munang-una gid kay may kuan iti subugadaan ang amon kapital. Halos ubos na. Yes. Magastoson ko pa kami. So, munang-una nga question, sinong magasto? Pero kung kami pamangkuton, no, hindi man kami experts ni sa health issues, pero kung sino ang pinaka-vulnerable, meaning ang dali ma-infectar, tungod sa exposure ya, kag siya ang makadasig man mag-local transmission. Amo ini mo di testing is to avoid local transmission mo. Yes. Ikwa on ganayon. Now, sino bala ang pinaka-vulnerable kag siya nga siya ang maka-local transmission? Thing number one, kung ini ang natawag sang aton local government mga hot areas or hot zones na may identify na nga positive. So, amo na sila ultra conservative sa Bacolod, ultra high risk area. Meaning ma-identify na nga positive. So therefore, ina nga pamilya or ina nga sityo, ina nga locality, dapat immediately i-contact tracing. Sinob lang din palibot. Basta sa Cebu bla, kaya nagyang tungtoy na lagyo, tapos nag-ininom. Kuni, tanan nga tao to nga ging panglapitan niya. Sa lala, kuni kontaminado. Sa lala.
Tiyan mo na ding dapat man. Ang first dapat kung may kwarta gid man ta sa lab testing kag sa test kit kag lab testing sa laboratory, may bayad na tanan, nila libre. Yes. Dapat atong pinaka-vulnerable. Number one, ato like sa Banago, may identified, dapat ang pamilya sina kung sino i-contact tracing, kung sino nang pinanglapitan niya nag-ininom sila daw, nagmadyo, amo na yung dapat contact tracing kag i-mass testing para ma-isolate sila. Kaya piho na may arada kontaminado mo, no? Okay. Ang ikaduwa na grupo, kung yan sa hospital, ang atong doktor kag mga nurses, nuroy ikaw gabasa naman, pila na ka-doktor kag nurses sa Bilog Kalibuan patay. Yes. No? May ganit sila kabalo, may sila matestingan, kay silang expose. So, nason nga ang grupo is amuning doktor kag nurses. Sino ang ikatatlo nga grupo? Kung iyaran si po ang atong mga pulis kantano da kay adlaw-adlaw nga tubangay na nila, no? Silang expose. Tapos sila man ang pakadto pagka-reviewan. Silang gadamo tao sugata sino ni sila man. No? Amo na ang kuan kag ang ika-apat ining atong halin sang pagsugod gimpaabrit nga mga stores lalo ni kuni ang mga grocery tang atong datindira kag ang butika amo ni sila tanan ang vulnerable na possibly ma-infectuhan kag sila maka-local transmission kay sila nagapakadto pa kare. Okay, so meaning amo niya go ahead, sige. So meaning, sir, pabor man ka mo sila sa mga company, pero ini mga tao lang, abo ni sila ang mga frontliners panabi sa mga negosyo, dira, like mga supermarket, dira, kag mga pagkaon, abi, sir, damo drugstore. Kung ang imo negosyo, amo na, kay galing ginaguay na, hindi ka pag-abrihon kung kuan ka, kung restaurant ka, hindi ka kabre, kung basta may face-to-face ka, oo. Kung ara ka sa tawag na health, kuan ka na bla? Mga health and wellness, masahe, barbiro, hindi man? Yes, gani, no? Nag-manicure, pedicure, hindi ka na, pwede. Okay, tanan nga may physical. Nga may face-to-face, hindi ka ka-social distancing, hindi pagpabrihan ng mga negosyo. Okay. Ang mabrihan niya ato yang maka-social distancing ganito bla. Like hardware, pipila man kataong kadto sa hardware man. Yes. Sa spare parts store. Sa repair shop. Sa car companies. Pipila gid ka kuan si mga Brian na yung turmi sa car companies kaya adlaw kada si Otuig kay ili sa lakyan, no? Sir mapasibang tada karon, sir. So wala na chance. So kanugon lang ang kwarta. Yes. Dapat kung limitado mo lang kwarta mo, kung sinong pinaka-vulnerable, amo to ya kay siyang ginakwanta amo na local transmission. Magin mo no padi ang yes, magin mo no pining si Rira diri Sir Frank nga ginaduso yaman kay i-check yaman nga kon magpatigayon ang company sang sining swab test nga ini base pa lang ma-exempt sa mga taxed abi or may pila ka percentage abi nga i-minus dira, Sir Frank? So in short, ang iyang ginatuyo kami magasto. Daw mo mo. Gasto namon. Tax deductible namin niya. Tawon na siya. Kasi masakit, no? Naway ka na gani kapital, ginapabrihan na namon gani ang DBP Land Bangko para makautang na kami. Kasi kung sirado sila. Yes. Pagkasuson pag-igdami nila na, masakit na kayo. Yes. No? Ang amo na lang niya bayan nga gina-regular sa dole, atong i-allowed i-abre mag-general quarantine, no? Community quarantine, general. Atong i-allow i-abre, dugang abrihan. Number one, sweldo kami below minimum wage lang anay. Tugtan kami nila. Permalang ka na nga empleyado. Pero wala sang early off sang regular ng employee. Meaning, tanan makaambit. Pag-abre, tanan makaambit. Discan, kung 300 o 400 ding amon nga minimum wage, discan 300 na lang anay. Pero why lay off? Eh, subang pwede nuhot, no? Pwede mo kami sarangan na namon, why gid mo? Pwede gid ya. So, pasling namon, allow us to pay less than minimum wage basta makonforme empleyado. Namon,
abrihana mo na amon store, since why pa man ibintahanay, establish tapos to, iduro, why ibintahanay. Yes. Tunga lang anay sa amon empleyado, amon pasudlon, tunga NWF, tunga TTS. Yes. Ang sildo nila, below. So, in short, sa mass transport, wala yapon problema, kay tunga mo lang siyang tao, nga empleyado makagwa, kay Yes. tunga, paway man sa balay mo. 50% gidyang medyo buhin diri. 50% lang ang gimbuhin. Tignan ko na kayo, no? Yes. Dason, ang mismo sa amon opisina, makapractice ka gitman, physical distancing, kito nga lang sa tao mo. Yes, hindi crowded. No? Hindi crowded and everything. Tapos, makapractice kami na yan, basta may ilanat ka, hindi ka report gaubo-ubo ka, hindi ka na mag-report, ka rashes ka, kuno, may rashes. Bago naman kuno, rashes ka, May diarrhea, diarrhea. ang symptom. May rashes ka, hindi ka ka-report. So, in short, ang tao mo, ma-monitor mo, gigidutay lang sila. Plus, ang amon tao, happy man siya, kaya instead nga adlaw-adlaw mapliti siya, pagkaon sa kagastos ang piti kag pagkaon sa opisina mo, kaya hindi ka magkapuli. Yes. Masave mo pa. Oo. Sweldo mo tuod, butang mo 70% lang, pero huwag ka man gasto. So, pareho mo lang nga gapon nga daw nag-full ka sweldo and everything. So, may maka-abri na kami, hindi kami masakit sa sweldo, may physical distancing pa. Yes. Kag ang amon tao, ma-monitor pa namon kung ginailanat ka, kay tidutay lang makita Yes. mo and everything. Okay, so, so, amon ang amon niya ginaprokurawit, ang dole, para kamo kabalon, nagkompormi sa amon. Oo. Ang dole, nagsuglanoy na kami sa dole siya. Frank, basta maperma lang tanan nga tao nyo, nga kompormi sila, nga ang sweldo, lubo lang sa minimum wage, why lang layoff. Hindi ka mag-intervene, okay kami. Kaya luyag namon nga maka kita naman ang mga tao, may sweldo man, kay subong ya, kita nila gutom na gid. Kaya mismong duling nga camp gani, kabalo ka guro, naguntat na. Yes. Kaya wala sila Wala pondo. na mo, ubos. Oo, wala na pondo. Tisling nila, timayo gani kumabrihan, iskan 70%, 60% na nga ng sweldo, pati ang tao may ara. May ara. Inakaon. Oo, hindi bla? Yes. Kabayan, anong gusto mo? Zero kung 300 a day. Dapat may aragid. Amo na gani nga ti so gabi ining pagbalik sa GCQ na Sir Frank paborable na ni sa hindi gyud halos tanan pero ti ini makabulig-bulig na gid. On May 1, ma-start na kita Sir Frank. Kano sa anong paglantaw mo diri Sir Frank? Wala pa kay si Mayor Bing do magda-meeting pa to siya maayo pa sa gani nga up to May 15 lang siya. Gani Matikas man? na. Oh, yes. Ambot ko na anong kwanto ma-meeting pa to sila kuno sa iya kwanto mga SPA, councilor ya. Kag masulat sila to sa IA something inte Interagency Task Force. Interagency Task Force. Interagency Task Force nga i-allow sa anay 15 days. Kiduway pa sa katapos ang identify or testing, whatever, sa iya nga mga hot zones. I got a feeling i-allow sila. Kaya mas nakabalong lokal sa sitwasyon sa national to I They see. will be given allowance. Yes. Pero prangkang istorya pasado na ng resolusyon nila Sir Frank kay nasang udto inog ato na naganigro sa Manila. Subong mo so sa inyo binga okay. pasado na resolusyon nila special sila kay na session. So padala ni sa Manila na utod kita aksyonan balikan ta si Sir Frank karon dugay-dugay. Action Firing Line. Excited na to si Sir Frank tani mo mga negosyante naton nga sa May 1 diri ya sa Bacolod. Bacolod lang ang istorya ta diyan ya kay Negros Occidental go na to ya sa GCQ mo. Ang Bacolod may mga pagkuan pasubong, may pagbalasa pasubong, hindi pagid totally nga goods. Brian, siya may na tandog guro. Hindi kung kisa Sir Frank ang aton ni nga smart ka Sir Frank mo tag 10 minutes lang kadula gimana siya mo. Or 15. Gakadula na siya. Gakadula siya gali. Yes, ang balko kay na Sir Frank before ka nagbalik, ang balko si Sir Frank tani ka mga negosyante sa Bacolod excited na sa May 1 kay ma-GCQ na. Pero tiyan mo na, nagpasar sa resolution, mag-aapilar sa Interagency Task Force, kung pwede palabigon iya sa May 15. So, Sir Frank, sa imo bilang negosyante, mantamahimo, sa imo pabor ka man di, anong sitwasyon? Una-una,
number one, I'm not a doctor. No, hindi ko mikabalo health issues. Aha. May rason siguro ang aton syudad, aton leader, aton mayor, kaya sila kita nilang sitwasyon no? Basi hindi pa bagay. No? So, ihatag na siya. Now, kami daw tinguwa man tong SSS, may wage subsidy man sa kunoa. Tapos na, why na ang kwan mo? Why na ang duling camp? Why na to? Mga tupad to. Ang ko no, SSS na wage subsidy. Meaning na-recognize na sa gobyerno na ubas ng bulsa sa mga employer, sa mga negosyante. Sila na lang. Nya kami na lang anay masweldo sa inyo tao. Sila na mo, thank you man na. Po dali-dalian nyo kayo basi bala. Ubas man to ang kaldero, why na to talig-angon man mga tao namon. So, anyway, sa why man, bisan sino, di, why gin man mahimo, sa na-mention mo to, di man ta doktor, may mga basis man sila. So, sunod na lang kita si Sir Frank, magamo sa nga sitwasyon. Masunod kita. Ako, I'm an accountant. If you talk accounting and business, guro may dutay ko daw na balan, pero kung health issues, good light na mag-debate kay bisa doktor, no? I see. Let's give it to them, kay silang expert. So, let's give it to the expert. If you talk business, accounting, finance, kita, storya may kinagawa. Sige. Regarding sa negosyo, subong medyo down gid ta diri sa Bacolod, Sir Frank, Negros Occidental, grabe gid pila ka porsyentong pag-down naton gid? 90%. 10% lang no? na ang negosyo da. Grabe, Kita mo lang na grocery store kag market malang ang gabre. Din ka makadto subong either sa grocery store o sa public market. Baka isda utang ka to or maimo mga lokal amay ari man sa grocery stores. Amo mo lang na kalituan mo. Why naman iban nga abre, no? Oo, hindi white anay hindi ta kapulo pa masayan. Ay gusto mo nagita ni pamasahe no. Bawal. Pero may ginpalayag ang Malacañang ang barbershop kuno daw okay na kuno ang gym project ko ni liwat kay basibla problema gini mo. Barbershop pwede lang manggunting mo, isa ka kilometer, isa ka metro lang. Distansya ka mo. Kapang ka ng kulot, Tapos, hindi pwede. Ibuga, no? Delikado na yung barbershop. Kaya yung mo dahil ka face-to-face ka mo dahil. Yes. Ikang bugot mo, iya pala kaptan ba mo kay kolonya. Bawa. Delikado gid Sige. Sir Frank, salamat gid sa imong mga inputs tonight sa aton sa nga pagpangalagad kay tani. Sa rambal ko na suliton ko iban excited gid tani nga mag-open sila negosyo. Tapos para magig kami. Ang ginagawa namon na to, ginauyog na namon to ang kandado sang lending department sang DDT. Brihina, hindi mangutang na kami. Wala naman kwarta. Ginauyog na namon kaya ang kwarta ko sa DDT kag Land Bank na mo. Oo, tingay namon, maabri negosyo namon, ay mga kami kapital. Kaya ba yan ang bangko nyo para nga makuhaan kami kapital? Wow. Sirado, bayan, sirado, istasubong sila yabog, din ko na ano mong kamuman. No? Manog, general na taway, pakamuya pangabri, bawsin ko mga kabataan ka mo. Nag-apri pa naman. Mo kay office ko ng damandar din ko muna budlay po ng taga-head office na way kensing busy sitwasyon to nung mamandar. Sir Frank, salamat gid sa imo time. May gabi mabuhay ka, sir. Anytime, Brian. Salamat man. Yes, sir. Gabi liwat. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Sir Frank Carbon makaksyon sang MBCCI sa Bacolod, ti aksyon-an ang iba nagpanglimpyo na mo. Kundi mga lapit man 2 ka bulan kita nga daw nanirado ti mga yabok blaksyon-an na ginawat amat na kontani pulo pang limpyo kiti mabukas na bisan 50% lang pero daw mapurnada ta diri lang yas Bacolod. Action firing line. Ti manambal naton hindi man ta pwede makakontra kung ano ang mga pagtuon sa aton sining interagency task force nga gintapuan ini sa mga eksperto dira tanan-tanan kiti silang nakahibalo kung anong sitwasyon naton diri sa syudad sa Bacolod. I am talking here sa Bacolod lang kaya ang Negros Occidental Action Anya, go na to sila sa General Community Quarantine. So, amo na, ang sitwasyon. Hulat-hulat pagintay. Galing kay pagbati ni Sir Frank kay na, habalya siya ko do gapati kung aprobahan ina sang National Interagency mo, Task Force, ang hingyo sa Bacolod.
kiti kita yang nakahibalo diri sa sitwasyon tasang sa ila dito mga ka-aksyon. Ate, kuha na lang tayo, pabuton tan lang gina. Kung baga daw, din. Hasta sa Mayo 15, giniguro, no? Ang aton sining nga enhanced community quarantine. Pero ti damo na lipay aksyon an, nga iisdog ini sa May 15, labi na gid ang 98,000 ginakabaton sang 6,000. Kay may second batch pa mo sang 6,000 pero check ta na yung abi, no? Check ta na biliwat sa DSWD or DSSD bibwas kon anong set up sina, no? Kay kung mag GCQ na, automatic wala na sang 6,000 mo. Di ko ni CQ gyapon kun may 6,000 nagapadayon. Sige, last year media sa aton sila nga pagpangalagad, pagbalik na ton karon dugay-dugay mga kaksyon. Actually, kagabi pa lang ining akina sang aga pa lang ining plano sang syudad nga i-CQ ang Bacolod sa gihapon na report na naton sa interview with Councilor Ising Salangamo. Pero karon may time karon suliton tanaliwata sa aton sini nga resource person ng subong nga gabi. La 7:31 sa aton sini pagpanagad standby lang balik pata dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
WHO Safe Hand Challenge agud may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kaintangan, responsable nga pagbalita. Padayon nga ipalak na, malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sapyana. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya Brian Morgan, Action Firing Line. La City 41 antes pa naman ang tanan na check naton karong patrol action ano kay daw naka-interview na siya kay councilor. Sige, check naton ang patrol kay kwan mo waiting kita mo sining barko halin dito sa Metro Manila nga mag-aabot diri karon subong gabi sa Bacolod sakay ining masobra 50 tanan ka mga seafarers naton, mga OFWs naton, no? Nga magpauli diri halin sa pila ka bulan nga nag-stay dito sa Manila bangod sining ECQ. Sige, mga greetings naton dugay-dugay, standby lang ka mo naka-check naton patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Jan, good evening. Mayong gabi aksyon na Bray, kag sa atong tanan nga matagto na mati. Upod naton di karon kagabi, ari di sa may Brad Port mismo, si Councilor Israel Saranga, no? Kay si dari kaulat aksyon Bray. Any moment from now, maabot ining kapin 24, no? 24, gi-clarify dari nila ka mga OFW ining gikan sa Metro Manila aksyon Bray, kag ti sakay ini sa barko, no? Action Jan. Sa barko, aksyon Bray. 24 Bacolod, dala na Negros or separate ang Negros? Separate ang Negros action Bray. Okay. For Bacolod alone, it's 24, pero record siyang Coast Guard. Ang Manila Bacolod is 52, Manila Iloilo is 183, Manila Cagayan is 46. All in all, may 281 tanan sa mga sakay. Sining voyage number 030SB na nagalin Abril 27, mga tak na alas 8 sa gabi action bay. Quadra statement nga gaw si Councilor Israel Saranga kay ti masulod to sa action bay kapag wala kami gina-allowed nga magkasulod. Ay, hindi pwede. Hindi pwede, no? Based sa management, hindi pwede. Pero willing kita na iyang taga-city kay at least bala maka-cover to nato sa sulod. Galing kay ti ang management sa Bedco Port, may pila ka mga considerations sa action bay. Councilor, ngayong gabi, live kita sa Action Radio Bacolod po natin si Action Brian Morden. May gabi, Action Brian, sa ibang mga sumunod, may gabi. Councilor, give us an update, no? There is matabo sitwasyon karon nga gabi, Councilor. Yes, siguro in less than 30 minutes, maabot ang aton yung OFWs as expected, no? And kita diri sa syudad, LGU, plasado kita, ready kita nga mag-accommodate sa ila, no? Ari diri ang PNP, ari diri ang Coast Guard, ari diri ang City Health, ari diri ang social worker naton, may mga nurses kita diri para mag-accommodate at mag-welcome sa aton iya nga mga OFW nga mag-abot sa buwan. Oo. Councilor, can i-confirm, can i-clarify kung ang number, no? On Bacolod City, pila dyan iliwat? 24 ang ginsabit sa aton nga number. Although at first 68 to, tapos 65, tapos subong 24 na lang kuno ang naka-complete sa ilang mga requirements. So 24 ang expected na ito niya Bacolod nun yung maabot. Action na baragin mention ni Councilor ang requirements, no? Para mabala sa tumatag palamati. Councilor, ang requirements kay ni prepared na ni kagupod na ni sa ila kay ti amal mo kay na before sila mag-travel na make sure kag sa coordination nyo sa Manila nga may mga requirements. Lalo ni Councilor kag ano na business nila. Ay clear to lang why ni siya coordination. That's nakibot ni kan actually si Mayor kag si Governor nga may manugabot dili, no? Okay. Why naman kita choice ang ginsiguro lang gid nato. Number 1 is ang ilang rapid test nga negative sila. Number 2 ang ilang certificate nga nag-quarantine sila for 14 days. Number 3 ang conforme dapat na pirmahan nila nga masunod sila sa protocol sa syudad sa Bacolod. Kinami man lang actually sa mga OFW kay willing sila mag-cooperate sa syudad, no? So gipa-complete natin na sila kay way labot nga negative sa resulta, way labot yung nag-quarantine sa Manila. Kita diri sa Bacolod ma-impose pagidya sa mandatory nga quarantine nga 14 days and another swab test pagid nga sila tanan. Ika-ify ko sa certificate, Councilor, naka-state na dahil sa certificate, they are negative sa rapid test, no? Rapid test. So meaning, ang aton possible nga ma-assure sa public is pag-abot na rin nila atong presumption negative sila for any virus. No? Yes. Amo naton nga ma-assure sa public. Pero pag-abot na rin, na-mention mo man to make sure kaya panigurong sudad sa Bacolod nga dapat yung ma-test yun sila yan. Yes, so that's why may conforme kami nga pirmahan sila. Kaya para before sila manaog, nag-agree sila ya sa procedure nga dapat i-observe. Maset magkita sa protocol tangaton mo. No kaya yung concern ta diya general public. Dapat maproteksyon natin pumuluyo naton diri. So win-win solution kita. Comply ka mo sa amon nga iset nga mga lahi diri. Like undergo ka mo dapat sa another quarantine kag swab test.
At the same time, ang aton pumuluyo, secure man sila kag mag-an man ilang heart nga mag-welcome diri You know sila. what's good with this one, Councilor, is ang ilang nga mga pagkaon, ang ilang diri katanan nga gamit, kinanglanon, sino ma-shoulder? Preparado ang LGU naton in partnership with OWA nga mag-accommodate sa tanan nga needs sa aton nga OFWs. So ang mga pagkaon na daw po, no? Wala na, actually, ang ila dinner ready na to subong. Din ang area nga dalon sila diretso, Councilor. From here, madiretso kami sa Lopez Haina. Idulong nato ng aton mga OFW para makapahuway na sila makapanyako. Oo, pero dariya, maulat-ulat mo sila kung pila ka mga minutes kay i-check to pang ilang ang mga requirements. Dari na matabo. Yes. Actually, prepared naman to sa Coast Guard. Ginotify niya naton si Manila through our Coast Guard diri sa Bacolod nga i-prepare na daan para dasig ang disembarkation naton. Diri sa may area, no? So, mga pila ka minutes sinulat na to muna ng barko, makita na to? Yeah, I think less than 30 minutes, maabot na sila. Mga na. Okay. So, anong aton nga reminder lang sa public councilor, kabalo ko, iban, damo gabal nga kulbaan, may maabot, no? Iban gabal nga mayo, kaya makaupuli ilang nga mga imatang councilor. Ang aton mga OFW tao man sila, may pamilya, na may emosyon man, tsaka hindi man pwede nga tungod sa simpo nga nag-obra sa sagwa, nag-contribute sila sa aton ekonomiya, nagbaka-baka man sila contribute sa aton diri pungsod, no? Subong ila kinahanglan naton bulig. Kalaw ay mga talikdan sila kung pandirian sila yang at may mga virus sila yan, no? Kasi nagkamap kita sa win-win solution. Proteksyonan ang aton tumuluyo paagi sa pag-impose strictly sa aton nga protocol diri. At the same time, mabuligan natin sila, no? Once na pagkaon, pagkitloin na itong mga OFW, nga tani, bisan ko na magdinim na sila kung ni-asin niya, pati sa batari sila, sila nga duta, nga ginbata sila, may sense of comfort man sila kag security man at the same time. Kaluoy man kung pabayaan sila, kahit high risk ang Manila, imbis na negative pa na sila karon base dito pa sila magmalasakit yan, no? So, ang LGU, headed by Mayor Bing, kag Kitabi bilang chairman sa Ngatro, naghatag assurance sa ating pumuluyo nga i-impose natin strictly ang protocol natin dire para safe ang pamilya sa OFW, safe ang OFW, kag safe ating pumuluyo dire. Action, Bray? Yes, okay naman action dyan. Kulo kompleto naman. Nang wala tontan lang karon mag-arrive na gid sila or mag-dock na gid sila. No? Sige, Councilor, thank you. Kitang gabi sila. Salamat. God bless atin na mabuhay. Action, Bray, naman si Councilor Israel Salanga dari sa area. Actually, kung makita rin natin, medyo layo pagid man, no? Ining barko action, Bray. Kahit medyo ang aton sitwasyon na lokasyon diri sa area mismo, hindi gina mo sila kalapit, ari kami sa may entrance, no? Pero kung may makita ka mo doon ang asuga, nga aras itong action, Bray. Amo ina, ano ang gina-assume na ito, nga barko nga pasulod ako pang ato diri sa may Bradco. May area din nakaplastar nga bus sa sudad sa Bacolod. Naka-standby naman diri action, Bray, ining pila ka ng volunteers, ano, nakasuksok sila kay nakita naton. May mga PPE sila nga suksok action, Bray. Ang iban diri nga mga nurses ari naman diri sa area karon nga gabi. And kung makita naton sa sulod pag diri nakaplastar na even ang iya kasunod o kang probinsya sa Negros Occidental. Ang problem din kay sa province wala kita diri action, Bray. Sa area mismo, no? Makita nga yung kaprobinsya na makuha natin ng based on official statement on how they will able to cater ining mag-aabot ng mga OFWs action na Brian so may lugar karon nga gabi. Any moment from now, matawag kami kung mata kami update once naka-dock na, naka-abot na grabe nakadungka na ining barko action ba. Kaya ang information nga ito nga na ba ito, halin kini siya sa may Metro Manila and then mauna di sa Dungka sa Bacolod and then diretso naman action Bray sa may Iloilo going to Cagayan area action na Brian. So tatlo diri ka mga ruta ang possible niya nga agyan amo nang pinakauna diri sa may sudad sang Bacolod action Bray. Check pa naton dugay ang iya ka Philippine Coast Guard kun ano diri ilang protocol kay si Commander Benjamin action Bray, no? Johnson Benjamin sa Philippine Coast Guard ginaangan nga naton iya diri nga availability karon nga gabi naka-communicate makita si hopefully dugay makalapod sa aton man ginagamtangan kamo nang isa naton diri kabulayan hindi kita medyo bikasulod gid dito sa area para mapablasta naton sa sitwasyon sa sulod pero hopefully makakasundo dugay kung mag-abot na diri siya kag makakita kita sa gabay karon nga tempo kunabi nga kay gawna ma-picture naton ka makita sa atong mga action ang pag-abot formal sa mga OFW mga overseas Filipino workers diri naman sa sulod sang Bacolod. Sige. Direkta Direction Bray, live report sa may Bradco Port karon nga gabi ang taglibot sa mga production John Diaz una sa na sa aksyon sa mga production radyo. Action firing line. Way paginana na mga 30 minutos pa ulat-ulato na to ng problem lang kay patrol daton di pa makasulod gid mismo sa area.
Base pa malang maayo tarik karon ano kay ang Iloilo Action Radio Iloilo kuan man tani mo na mamatay up diri sa aton kag ma-monitor man sa sitwasyon. Pero ang aton nga patrol nagatinguha kabay pa. Action firing line. Manamyaw kita na sa mga utod naton sa Sinimatinio naga-monitor na si Sir Jose Mongcal Torilla, salamat. Si Donna Jen Gino or Hino, Inday Blaza Aramarn, si may naga-chat di sa ano ning pilyedo. Diri na ako sa Lopez, Makaraig Oksira. Si Joy Guanzon, salamat man. Ambal ni Mary James Impinado Bayarkal. Good evening, Action Bryce. Amon to sa kawayan sa ilagin pang erase mga ngalan sa mga taho nakalista to damo gid makabaton to. Kag mangkot namon sila nga ilagin erase ang mga pangalan sa lista la sila rason basta kay erase lang. Pangalan ko no though diin to makadtong para sa pumuluyo nga na erase man sa ilang bulsa ay gito sa kawayan. Palapit-lapit sa luwag. I-check nyo na sa DSWD na pwede ang proper venue gid nga no pwede ka mo kadto sa DSWD or mangkot ka mo sa barangay para ma-explikaran ka mo kung anong sitwasyon. Si Jocelyn Kalamaan, Monitor Man, Merly Plaza, Her, salamat man sa Metro Manila. Rosemary Valles, salamat man, nag-monitor. God bless padra sa imo. Okay, si Nomar, sugid ta kaya. Ano ni kunong si Annie Osorio, Con Orosio, good PM Sir Bry, shout out lang sa mga upod ko nga nagapamati si Hans, Tata, James, kag Padoy. Salamat gid. Araman si Yanzel Villades, no? Good evening, diog lang ko paimbestiga barangay Carolan Kabankalan kay mama ko la kabaton sang ayuda senior citizen. Sige check na to na. Pa-check ta na be. Si Ann Marie Garcia. Action Bry palihog bitamyaw ang Agisan Barangay Council na kay mga frontliners kuno sa Barangay Agisan naga-monitor gid sa program mo. Salamat. Jonathan is still naga-monitor man. Good PM sir, ano ang desisyon nila sa general na ang Bacolod? Sige. Karon dugay-dugay, i-check na to Section Dale Salazar. Action firing line. Kay siya na nagtutok sining pagdihon kaina sang kuan sang resolution ano kon maisikyo kita o kon majisikyo kita sa aton karon pagbalik dugay-dugay bantay lang kamuda. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Action Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Action Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Action Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay
layo pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Sa matag adlaw nga tanan, mabakal ini sa mga butika maghalong sa piki ha, kay kadamo piki subong, piki nga batasan, piki nga baligya. Action firing line. Or di ani bisita ka mo sa klinika ginla para sure no sa ila sining klinika sa GA Esteban Building, Lacson Street, sa unhan diri mo ning Burgos, Lacson Street mga ka-action ano. Libreng consultation dira sa mga medical doctors. Action firing line. Reminders lang ko sa mga utod naton kundi post ka mo action nam sa social media, bulo video kamo sa ginyo kadamulay si Presidente Rodrigo Duterte. Lantawatob lang Pinay nga sa Qatar kay ginpatulan kundi ipa-deport po uli dis Pilipinas. Action firing line. Oh, halong-halong gid no kay kabalo ka inang sululubra bala nga hambal against the government o kon ano dira nga mga situation abe. Amo ginamagatdan kagida kon post ka dama sa Mayo gani more on comedy ka na lang pakadlaw pa corny bla kun nga sitwasyon nugay ka boya ka pang damulay sa ibang nga tawo bla kay para labi na gid kon hindi ka man lang gid otorisado kag inang sakit na gid katama nga way man sampulos. Action firing line. Tilan totong Pinay ito kundi gatdan gid siya. Grabing pangayo ay pasensya subong ho. Tulolo luha yan sa video. Mati anhon tanag karon kaya rana. Action firing line. Ay may gabila nagamonitor subong si Tikoy kag si Inday gali nga nagapakals kuno panyapon ba purti no. Ari pagid dali gid lang ha. Salamat gid no. Dinitong ibandring nga mga greetings naton. The same. Salamat gid sa pag-monitor ano. Nagapag-greet man si Sir Sunny Boy Magsipok na kagya sining girlfriend na si Jillian Caborog naga-monitor man kang pamilya. Happy birthday na lang kano kay April Caborog dira sa Barangay 1 La Carlota City. Naga-monitor live sa Cinema Tinion. Nagatrabaho ni siya sa First Valley Bank ano. Ginahulat ko ning balya nga basta makistorya sa akon. Waiting ako dire. Sa iban pa naton nga mensahe while waiting kita with Action Dale Salazar, manamyaw kita diri no sa piyak nga side bandi no. Dali gid lang. Isa-isahon tani para maakomodar tani iban pero ang malambutan ko lang ha, pasensya gid hindi ko malambutan. Okay, hindi lang magtawag palihog kay gabasa kita. Good evening, Son Brian. Monitor lang kami di sa Villa Georgina. Halin kay Chenia sang Sabrina. Thanks gid no. Good evening, tamyaw ko lang Britannico family sa barangay Santaro sa Ronald Sangbago. Ano to man? Basta mo to. May gabi Exxon Bride diri sa Santo Domingo Magalion, damo baligya tanduay, ano pa damo hubog, hindi lang paglawag number ko. Baligya tanduay. Good evening, greet ko lang Nanay Lodi Abuana sa Purok Progreso, Barangay Sumag. Sa dinigani, barangay sa Magalion ko no. Damo baligya tanduay. Sige, basi ka monitor police na tonda. Sira, ma-check na to ni. Greet lang ko no si Naning Karisma sa Rizal Street, Silay City. Ang gatamyaw si Milit sang Mandalagan, Bacolod City. Okay. Good evening, Action Brian. Si Steve Francisco Riboy Divisana sang Barangay Antipolo, Pontevedra. Ga-monitor salamat gid. Okay. Alright, sige na check pa nato Section Dale Salazar. Si J.A. naga-monitor man. Jeffrey Abias salamat man. Pili ka mo life or money. Ginapapili ya ka mo ho. Harold Malacaste naga-monitor man. Shout out lang gali family Malacaste diri sa Barangay Sumag. Gapamati gid kami di subong. Salamat. Almira Lim Malazarte araman. Jose Kusay, ano ang reason nga hindi paipatuman ang general community quarantine? How? Gutom na ang mga tao sa Bacolod, mayo sila kay ginakurakot. Okay,
Ba nakasanto gadang iya sini pamangkot sa aton nga report sa mga gabi. Aksyon Radio City Hall Report. Aring sabat sina we have Action Dale Salazar. Action Dale, mayad nga gabi. Action Bray, unanimous sa ginaprobahan sa sangguniang panglungsod sang siyudad sa Bacolod ang isa ka resolusyon nga nag-appeal, nagapangabay sa National IATF nga tun-ana ang posibilidad Action Bray kag i-konsiderar nga kung nahimo liwat nga palawigon ang enhanced community quarantine diri sa may siyudad sa Bacolod tubtob Mayo 15 tuig 2020 Action Brian. So kaina ang mga present nga mga SP members halos tanan present magluwas na lamang kay Councilor Elmer C nga naka-sick leave Action Brian kag wala man kaina physically si Councilor Carl Lopez nga na-lockdown didto sa may Metro Manila Action Brian. Matuto siya gali? Yes, Action Brian. Tingala ko man nga no showing gid siya kay ara nga tao basta drill na siya malibot-libot pa Action Dale mo pero subong tiway gid no tod no. Wala gid Action Brian no kay na-lockdown to siya no based man sa information nga gin-relay sa aton sang SP office sang Bacolod City Action Brian. Duha ka mga kadamo Action Brian sa mga rason no kon nga luyag ipalawig sang LGU sa Bacolod ang ECQ kag piladri sa mga ilagin basihan ang 9 no kama confirmed cases sang COVID sa siyudad sa Bacolod kag ikadua ining mga pending pa Action Brian nga mga results ang COVID-19 test ang nagkalamatay nga probable COVID-19 nga tubtob karon wala pa sang resulta kag ining duha ka mga local community transmission sa duha ka barangay sa Bacolod City. Una sa area sang barangay Villamonte kag ikadua dito sa may area sang barangay Banago nga ang mga pasyente wala sang travel history pero kumpirmado nga mayara sang COVID-19 Action Brian. Gin-explain rin ni Bacolod Vice Mayor Sid Familiara ng presiding officer kag chairman sang Bacolod IATF nga amo ini ang panindugan no kag standa ang posisyon sang sangguniang panglungsod kag nakadepende sa gihapon Action Brian sa National IATF kung ila ini paboran o kon hindi no pero in kaso por kaso nga hindi magpabor ang National IATF suno kay Vice Mayor Sid Familiaran preparado ya ang LGU sa Bacolod nga sundon ang pagpatuman sang General Community Quarantine. Kung madumduman, ang National IATF din classify ang Negros Occidental, lakip ng siyudad sa Bacolod, bilang lugar nga moderate risk area Action Brian kon COVID-19 situation ang paghahambalan. Kung ara ka sa moderate risk area, busilingon dapat starting May 1 i-implement mo gid ang GCQ nga ginatawag o kon General Community Quarantine Action Brian. Obligado gid dili. Correct Action Brian. Rason nga amoy ni ang sentimento sang sangguni ang panglungsod para ma-contain pagid bala ang paglapta sang virus nga dapat palawigon pagid no sang another 15 days ang ECQ sa Bacolod City Action Brian. Isa pagid sa insight nga example ni Familiaran amoy ni Action Brian ang Iloilo City mayara sang 7 ka kumpirmado nga kaso sang COVID-19 ikumparar sa Bacolod no nga 9 confirmed cases. Ang Iloilo 7 lang ka kaso pero gintugutan nga mag-extend sang ECQ until May 15. Rason nga isa ini sa mga ground or isa sa mga whereas ini sang resolution nga nagapangabay sa National IATF nga ay pasugtan, tugutan ang LGU sa Bacolod nga palawigon man ang enhanced community quarantine Action Brian. Action Day, ang Iloilo naghimo ba sa kangay ginhimo sa Bacolod mo na? Actually, Action Brian, wala sang approved resolution ang Iloilo no kay kung madumduman antes nga gin-revise ang listahan sa mga high-risk area Action Brian. Nag-announce na yan si Iloilo Mayor Jerry Treñas nga ang ECQ nila magalawig until May 15. Pero sa subungan development, gin-revise ang listahan. Ang Iloilo City wala na nadala, pero ang Iloilo Province nadala sa high-risk area Action Brian. Pero sa aton nga information nga nabaton, ang Bacolod City
lamang Action Brian ang nakapasar sang sining resolution nga nagapangabay sa gobyerno nasyonal ng kumihimo palawigon ang ECQ so kay na ginhingaga padala Action Brian ining kopya sang resolution sa Office of the President sa Malacañang, sa opisina ni Governor Eugenio Lacson, sa office ni Congreg, kag sa regional kag national IATF nga mga offices Action Brian. Ano yung palayag ni Bacolod Vice Mayor LC de Familiaran? Address to the National Interagency Task Force and likewise to President Duterte to consider and to study our recommendations to continue or to extend the ECQ until May 15. Anong mga insight natin nga factors by Sir Richard? Well, ang factors ng insight natin ang Iloilo 7 ng ganila ang positive cases while ours is 9. Then sila yan nag-ECQ, kita hindi. And sa mga developments may 2 additional positive cases kita with local community transmission. Naway pag ganito ang mga results siyang test nila to. So, kita ang approval sa National IATF if ma-implement ang sabat ni Vice sa sining resolution? Yes, kay Konto may directive sila So, base pa lang But then kung wala gid man, we are prepared to follow. Yes. Action Brian, nabatian ng tingog ni Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran ang interview naton siya matapos nga unanimously ginaprobahan ang resolution sining sangguni ang panglungsod. Subong gid lamang nga gabi nagpagwa sang statement o kon mensahe si Bacolod Mayor Bing Leonadia regarding sa approved resolution sang sangguni ang panglungsod. Action Brian, nga sunod diri sa iyati ang alkalde man mismo ang nagpangabay kay Vice Mayor Sid Familiaran nga maghimo man sang tikang ang SP Action Brian kagamoy ni ang approve resolution nga nag-appeal sa National IATF. Sabahin diri sa mensahe ni Mayor Bing, sunod diri si Action Brian premature pa para i-lift ang enhanced community quarantine diri sa may syudad sa Bacolod. Action Brian kasunod nga nabuntang diri sa mensahe nga may mga positive local transmissions na nga nagakahanabo nga nagapanugod pagid lamang Action Brian nga nagaginuha or nagatinuhaw. So sunod diri sa alkalde, it is better to be safe than sorry. Action Brian, nga muna nga isaman siya sa mga nagasuporta sining pagpalawig sang enhanced community quarantine para maproteksyonan ang mga pumuluyo kag batok sining COVID infections. Action Brian. So butsulingon, hindi lang ang posisyon sang sanggunang panglungsod nga nagapabos ang ECQ kundi lakip man si Mayor Bing Leonardia kag si Congressman Greg Gasataya. Action Brian. Action Dale, mga pila ka days na ni mabalaan ayhan before May 1. As soon as possible diri ang aluyag sa mga opisyal sa siyudad sa Bacolod amo to kaina nga right after nga naprobahan ang resolution alauna sang hapon amo to siya ang target time. Action Brian nga mapadala ining resolution sa Office of the President sa regional kag national IATF. Action Brian, since electronically pwede naman siya nga mapadala via email or whatever means. Action Brian nga through internet, so possibly gina-expect diri sa mga city officials nga before sang mag-end ang enhanced community quarantine by April 30 dapat mayara na sang sabat possibly Action Brian or respond ang National IATF kung bala i-grant nila ang pangabay kag suportahan ang resolusyon nga ginaprobahan sang SP members. Yes, Action Dale, balikan ta lang kada karon sa taga DSW dito bla kaya aton patrola na naka-standby. Action Dale. Sige. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale. Balita gikan City Hall. Amo ta explanation sang syudad kung nga ang gusto nga extend ang ECQ imbes iya ang GCQ nga mando sa national. Action Firing Line. May mga rasones dire nga dapat naton sundo na. Kay nabutang kita karon sa sitwasyon balang nga kinanglan naton isigurado
ang aton sining nga palibot anay sining COVID-19. Action firing line. Sige, arang patrol sa Sinimat Tinion, i-check naton. Patrol action dyan. Action na Bryce, salawat man gabi kag sa tutanan nga maka-action ang pato sa Gyapon Live kita naka-report diri sa may Barad Port karon nga gabi. Kaga bago gilamang action Bryce nakaabot na ining barko abi no nga ginasakyan sining mga overseas Filipino workers o kon OFW action Bryce gikan naman sa Metro Manila. Kunti ka dako ni nga barko na iyan ibala ka to go travel nga roll on roll of vessel action Bryce. Amo ning ginasakyan karon kag amat na ini no nga naga-plastar diri and any moment from now ginalauman direksyon Bray base makapapanaog na naman sila sang pasahero diri. Actually bago lang nakasulod diri ang katapo sang Philippine Coast Guard Bradco Substation so pagpamuno diri ni Petty Officer 1 Campaner action Bray diri ka pa diri sa area gid mismo karon man nga gabi ining barko nagaduag sang puti no wala gid gan iban nga color or kon design abi puti gid lamang action Baya no and then kung kita diri makalantaw do isa gid sa karoro vessel gid man siya kay may mga salakyan o karabi may bulutangan plus ang o kung may mga mabutangan nagsubay sa mga dagko nga salakyan sulod and then ika-2, tatlo, kapat nga panalgan sa nimo ni mga kulokwarto posible no. So ang iya din dungkaan diri sa bala sa tupad sang terminal sang mga fast scrap action Bray padulong ka diri sa may pila ka mga depot sa mga gasolinahan dampe so diri sa nagtungka no. Kita naton nag-maneuver siya kay sa siling nga matnion ang iyaya nga direksyon ang ulo ya diri pa sa Gyapon facing along facing action Bray along east direction no karon nga gabi naman so mo na aton diri nga makita sa tutanan nga maka-aksyon may nagapasulod diri nga mga ambulance o kon ambulance sabi sang City Disaster Reduction Management Office and then may pila direksyon Bray ka mga tratapan man sang gobyerno yan ka probinsya sa Negros Occidental. Check di kay ang sa province ang inisyon natin information ang magkadto diri is either si Dr. Jonathan Lobaton or si Antonio De Fernando Diaz or it's either si Dr. Zephyr Kelian siyang Provincial Disaster Management Program Division o PDMTD. So ari na nakasulod ang ambulance rather in Provincial Health Office Emergency Response Team muning ambulance nga last nakasulod action Bray no. So ari na nagplastar na siya ang ining barko and okay makita man na sa tumakagson once nakaabot na diri sa area kag nakapapanaog na so ang proseso diri is pagpapanaog nila sa may barko makagson ang imuon diri i-check sang mga otoridad ang ila tanan diri nga mga requirements nga bitbit pag importante diri ang ila certificate nga nakapamatuod nga halin sila sa Metro Manila kag didto nagnegatibo na sila sa ginpatigal nga rapid test dito mismo sa lugar action Bray and then ang conforme nga permahan dapat nila kagamo ni action Bray ang makapamatuod nga nagasugot sila sa pila ka mga provisions or pagsundan nga ginapatuman sang sulad sang Bacolod action Brian. Ngita ko sang good and possible spots diri sa area no karon nga gabi kay pila diri ka mga lugar action Bray nga ligwa no kag mas nami ang view tunaton nga makitaan. Anyway amo nang pinaka-ulit naton nga update ang sitwasyon naton kay tiga I think lahat man tong areas ng Iloilo action Bray for our information kay after sinidri from Bacolod madiretso ini sa may Iloilo so ari kita naton mas lami diri kay mas blastado nga view sa ton tanan nga matag palamati ini nga sitwasyon diri sa may lugar karon naman nga gabi nag-move na diri pila ka mga bus kag ang pila ka mga ambulance sa area mismo karon nga gabi action Bray kag kun aton diri makitaan initially na MV Saint Leo the Great MV Saint Leo the Great mo ning barko nga gisakyan nila karon man nga gabi mga ka-aksyon no. Anyway mo nang pinakaulit rin naton nga update sa area action Bray ginaulat naton di nga makapagwa sa official statement any nga mga possible diri abing officers or officials sa sunod sa Bacolod probinsya sa Negros Occidental agod nga makatag diri sa aton action Bray sang dugang impormasyon
sa area karon man nga gabi. And makagsunod man ang pinakaulit naton nga update, mabalik kita na karon kung once nakagwa na no sa area diri sa Bradco Port kining mga overseas Filipino workers nga nagpauligikan sa Metro Manila. Initially 24 for Bacolod, pero all in all ang record nga aton nga nakuhagikan naman sa Philippine Coast Guard Bacolod nagsumbray nagdangat sa 52 tanan padulong diri sa isla San Negros. Breaking news sinagikan naman diri sa area sang Bradco Port makagsyon ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz so natutunan sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat Action John sa patrol ga update kita sa pagdungka sang barko gikan sa Metro Manila. Sige, maayong gabi lang sa kay Madam Juanita Razo sa barangay Sumaga. Halin sa kay Maninay ni Lia Gutierrez, nag-monitor sinimatrian. And may gabi lang sa Season Family, dira sa baryo amin, Isabela Negros Occidental. Sige, mga-commercial ko for a while. Pagbalik naton, damo, pagkita balita nga gina-preparar sinimatrian. Plus, amamahon ko karon ang reklamo sining taga-barangay Jess. Kaya nagahulat man sila mo. Ano ning reklamo nila sa barangay kapitan nila? Ini may connection yapon ini sa size mill mo. Kag ang kapitan karona nga may reklamo man nga ang kapitan nagbuhin. Allegation ini sang ila size mill mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may daya pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Naga-monitor. Alright, tani matapos ng ECQ, ano? Kay wala nagid kami gawion. May lang na ang nakabaton sang sap kag duli kuno kaluluoy ang wala hindi man sila sabat sang imo ginahanglo or sulod lang ikaw pa yan Loy no gaya ko na Loy ha. Alright, di ko pati monitor lang kami Action Braya si Sir Alan Navales. Salamat gid Sir Alan and Action Brian, good evening, greet ko lang happy birthday to Juan Villaruel Hamilo of Las Vegas, Nevada. Gapamati sila subong live sa imong program. Action Firing Line, thank you gid Sinong John Villaruel. Salamat gid na sa inyo. You behind. Abaya, good evening, watching from Municipality of Candoni and Agboy. Ask lang kami, same man kami, maka-ECQ. Hindi ang Negros Occidental Province may kaugalingon na GCQ kamo. Pero nagadepende gyapon na sa inyo sininga lokalidad dira na kung anong plano nila. Jose Kusay, diin ka makakwa mga tao ibakal ya pagkaon kay wala na sila yan og bakal kag wala man bulig nga aton sa official day. Oh. Amuning lain gid ni. Si Ray Brian Bilyeza naga-monitor man, wala na kami bugas di. Oh. Ako nag-aak lang ko na sa chat nila, daw imagine ko lang amo ni sila ka akig bla, no? Wala na kami bugas di, oh! Daw mo na bla. Sagi lang din ka kuan-kuan, wala na bugas di, no? Si Jubel Vargas Bilio naman niya. Good evening, Action Bri. May gabi sa Bilio family, kag Vargas man. Sa di man na Hacienda, Espanya, Isabela. Si Ani Imblarinag Noniala. Good evening, Action Bri. Monitor kami ni Hermelinda sa Mansilingan. Salamat. Si Noy Bipo Araman. Puri si Magali. Noy Bipo. Ay, si Manang Nueve. Salamat, Gidang. Sheila Komoda Mizono. Watching from Japan. Tingala ko man. Alan Rihon. Action Bri, may gabi kung ECQ gyapon ngirit sang beneficiaryo beneficiary sa ano man AP labot sa Dulungan. Pero kami nga no work no pay TB ng babay. Damo nga ululog tas iyan. Action Firing Line. Wang ko gamay siya no, sa Action Eden Aboso, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Balikan ko lang to karon sa Action Day no. Kay Action Eden Aboso kita kay naga-monitor sa aton so mga taga-probinsya maning iba niya palibot sa Negros Occidental pamangkot man sila kon ECQ man kami gyapon o kon GCQ na sa probinsya GCQ na no GCQ na kamo dira pero May 1 pa kita ma-start why takbalo kon anong tikang pagigimoon sang probinsya abi ambal ng isa day sir ang may bulanan ng 80,000 maka-avail pa na sa SAP
Automatic hindi, syempre. Sino naghatag naman ni siya? Bonano man nag-evaluate ka, nag-validate naman. Amo na ang bal naton nga ang sa national nagawakal, no? Nga may second batch pa kita sang 6 mil nga ini. Kag makabaton, amo mangyapon na nakabaton sa first nga batch abi, no? Ti ang national nagahambal ina kay nagalaom sila nga ang ginpang pili sa mga taga local mismo inang pigado sa mga pigado git. Te amo ning evaluation nila way ta mahimo da pero mas damo pag idya nagayangungo subongo. Nya ti way gid pigado gid as in way nagidya kwa ano. Ti ga pinamangkot sila ti ano ni ma GCQ na tadis Bacolod di. Ti duway pa klaro ti balway na may bugas di. Action firing line. Dali, gid lang kay kwaon taning gwapa kag sexy. Capital reports. Abi, ki ay das pasok. Anong ki? Nakakadlaw. Wala ko kumain gabi. Baka kadlaw na lang ko doon. May gabi action din. Good evening, Action Bright. Yara piho na. Inawaman ko pa cute eh. Pero ate, mapakyat na lang din Action Bright kay gin-remind ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga ti sa pihak nga ipatuman na sa Mayo 1 ang general community quarantine sa probinsya. May mga limitasyon gid sa gihapon kaangay balasan nga mga gintalana bala nga edad nga pwede kag hindi pwede nga makagwa ti mandatory action by no ang pagsuksok sang face mask sa tanan nga oras kag padayon ang pag-obserbar man sa physical distancing. Palayag ni Lacson, kung siya lang ang masunod gani, kung action by, actually, luyag niya nga palawigon. Siyang isa pa kasi mana ang enhanced community quarantine matapos inibalang April 30. Kahit sunod siya para ma-assess ang maayong sitwasyon o galing ti dapat ilang sundon ang mando sang gobyerno nasyonal. Ilabinar nga ang probinsya ang wala daan na lakip balas sa makabig nga high-risk areas sa Pilipinas. Ti panugyan ni Lacson, hindi lang magkumpiyansa kag ti sunod siya action by kung sa assessment sa isa ka tawo kung paglantaw ya nga hindi safe sa ila abi komunidad, hindi na lang magwa. Magpabilin lang gyapon sa tagsa ka mga balay kay ti ara sa gyapon sa imong desisyon action by mo kung magwa ka o kung hindi o kung ipabilin mo nga safe kag hilway ang imo kaugalingon sa virus. Kung wala malang essential, kay importante nga para magwa ka sa inyo balay, hindi na lang gid magwa. Kahit ang pangabay ni Lacson, kooperar lang gid action by ang Negrense. Agod tigayon nga madula na ni kag hindi na magsaka ang kaso ng COVID-19 sa probinsya. Pero isa pa action Eden, hindi na mabantayan 100% sa aton sini mga otoridad sa dalanon nga pang sawayon kita kay pila man lang kabilog pulis tada kag barangay tanod abi. So kung ikaw nga nagahuna-huna ka sa imo sini nga safety dira, way ka man ang tudya sang kadtuan nga importante kag hindi man lang gid importante nga magwa-guwa ka nga sagi kay imo klagaw man tapos mareklamo kay imo action eden di ba? Correct na Shanghai kay mi ara mandaan batasan ng iba no nga kung sawayon ti mapamuyong pero kung magtalikod gani ang manugsaway litao naman amo naman magwa naman. Pero kaina gani action by no sa virtual press briefing nga ginpatigayon sang gobyerno Kapitolyo Provincial. May pamangkot actually nga address kay Commander Balanila action by sa dira sa command center nga si Dr. Jonathan Lobaton. May namangkot nga kung general community quarantine na kay may initial guidelines action by mo from the national nga ang 60 years old pasaka hindi makagwa sa ila puloy-an. May namangkot paano abi kung duwa lang sila ka senior citizen sa ilang balay. Paano sino makagwa sa ila kung paano ang marketing kay base action bribe bala sa dugang guidelines hindi pag i-honor ang quarantine pass amo ng mga palaligban sang iban may sugpon ko da gamay action eden may isa ka senior citizen kundi ginabawalan ang 60 pataas nga makasulod sa mga malls naton
Correct. Ti may nagreklamo nga senior sa what if mabakal ko biya bulong sa Watson abi maano ko. Ti pamangko da amo lang ginang baligyaan bulong ni sa Negros sa Bacolod how? Correct. Damo pa ng Watson sa mga censored drugstore ni mga kon sagwa bala sang mall bala Action Eden no. Ina binirtuldo na yung pamangkot Action Eden. Correct, Action Bright. Ambal to gani ang sabat ni Dr. Jonathan Lobaton. Actually, nagahulat pa Action Bright siyang EO gini Govno nga natala na ipagbuwas nga adlaw. Kay para at least makita bala kag masaysay gid ang luyag sa natong Kapitolyo Provincial nga ipatuman with regards sining sa general community quarantine. Kambal niya hulat-hulaton na lang pero hindi siya Action Bright bali Lobaton, hindi ko magpati nga sa isa ka panimalay wala gida sang in between nga ages nga pwede kagwa nga pwede mapalihog. Pero okay man na kay napamangkot inatis ma-address ina kay kon mayara gid man ko di sabat dayon Action Eden. Correct, Action Bright. Kaya when in fact yani may example siya nga may ara man nga ti mga tupad balay mo makaitsindi mo na Action Bright kung duwa mo senior citizen. Diba si timing nga mag-marketing dabi or magpangumpra ng tupad balay mo pwede ka man siguro kadungol sang imo da nga listahan nga para mapadala ka. Pero kay akon sa Euro Action Bright tanawon mo pahalagahan kumbaga kung sa Tagalog pa ang safety gid bala sa mga vulnerable sector naton. Ilabi ning mga katigulangan pero initial guidelines Action by mo 20 below kag 60 years old up hindi makagwa. Pero ang mga in between ages Action Bray na may mga comorbidity bala may mga kumbaga may mga existing sila nga mga masakit hindi man pwede kagwa. Kaya para mahilway gid sa sining COVID-19 bangot nga dasig sila tapikan sa mga masakit Action Bray kung ako na mas maayo na lang nga maglikaw kay prevention is better than cure. Ambal nila gani nagnubo kita sa ECQ nag-downgrade kita to GCQ pero ang mga restrictions do nagdalo man gani Action Eden. Correct, Action Bright. Kaya halalungan mo. Kaya kung aton lang nga mga authorities ang aton di nga pa hambalon. Hambal sila yang haluyag nila nga ECQ lang yapon. Kay kung isipon, suno kay lakson kung ipatuman pani ang another 1 week tani sa ECQ. But sa pagtanaw makaya pa man sa mga LGUs nga at least somehow matagaan sang bulig ang ilang mga nasakupan. Pero Action Eden, I'm sorry, ginautod ta ka bisan mag-isikyo pag gani goro liwat. Do wala pa gin man taya kabalita Action Eden no sa sulod sa mga 2 ka bulan nga may napatay sa gutom na. Correct, Action Bright. Wala pa man. Pero 217,000 na ang napatay sa virus. Nante. Amo na da ang budlay. Amo na ang budlay na kontrahon Action Bright. Amo na nang klarohon naton para ining iba na nga nagreklamo maka-think twice man sila bala tuod no. Tsak man tutod sa Action Radio no. Walang pagidman sang may napatay sa gutom no sa pila ka bulan na bid mga 2 na ka bulan nga nag-isikyo kita. Pero ang napatay sa virus 212,000 na Action Eden. Nante amo na Action Bright ang tani makita bala ang difference man bala kumbaga Action Bright. Kag siyempre ang paghalong man nga himo sa otoridad sa aton. I'm not saying nga tigina plastar ta ni Action Bright not because nga basi may mahambal bala nga pro-government o kon hindi pro-government pero as a citizen bala Action Bright kung tawo kay kita Action Bright gina-share ta ang makita ta sa gwa kay kita nagapadayon sa pagpangalagad nagakabalo kita sa mga updated nga balita kag ang sitwasyon sa palibot sa syudad kag probinsya. That's why nga kita mismo as personally ma-assess ta man Action Bright mo ang sitwasyon bala makita man pero although nga existing sa gihapon ang reklamo nga paano na lang kami kay wala na kami bigyan ng kaon no work no pay pero kabuhi Action Bright ang ginaistoryahan man kabuhi kay wala kumbaga vice versa problema gin Action Eden mo problema nga wala kita sang kulang ang ayuda sang gobyerno prangkang istorya damo gi man nagaya ngo subong problema man ining virus nga ini so maybe siguro ko na lang understanding na lang giding aton nga himuon Action Eden kag kung makadilihensya kita para lang gid nga maaway tani sang matudtuod si COVID-19 kay kun mag-alang-alang kita according sa mga officials naton kag kung mag-alang-alang kita kasi magbalik kita sa zero naman kag another 2 months naman abi nga ECQ
ga panumpa na subang gobyerno taway na tapundo nag-ubos na ti mabalik tas puno mano na lang kita wasi madisgrasya kitas ne. Correct, Action Bray. Kung baga daan bisan gani subong kung may ara sa mga paribagong nga cases, Action Bray, no, duga back to square one gid ang aton na gobyerno. Bangod nga ti contact tracing naman, pila naman to times 2 naman ang gikadtuan sa mga ginkadtuan niya. Ang wala Action Bray, ang kabudlay nga luyag man ipahatag sang aton nga otoridad kiti hambal nila ang virus nagalakat lang na, pero kung magpundo ang tao, mapundo man na ang virus, kiti wala na sa sangsaylohan. Pero ti amula na Action Bray, ang padayon nga pangabay kiti actually gani ginako man niya sang gobernador nya ti wala man ni ginalauman Action Bray, wala man ni sang may nagpangamuyo nga maglaptain ng COVID-19, wala na ito rabot, guro, kaina, to sa taga-diin to sa ato ba lang yung screenshot. And then? Ito yung maglapta ang virus. Si Puti. Si Puti itlog it. Tiyan mo sa iya to yan. Taga pahanukoy ito siya kuno. Anong sagiya ka, karon ka lang kay pitkan, tagig ka sa itlog it mong ubra mo nga sagi kahilabot is Action Radio. Pero anyway, Action Bray, amo na wala sang may naglao, wala may nagpangabay sa Senate. Hindi kita ready, miskan ang national government, hindi ready. Kahit Mayo kung kabalo may COVID, maabot 2 months before tani nagpatukod dahil kita sa mga pasilidad, sa mga laboratory at pinanglan. May nagreklamo to si may magalona gani hindi aircon wala kisame. Ano may star kada iya bilog mo kabuhi kay mangita gid nga may kisamida. Wala, may tubig kuno, may diferensya te. Wala nga muna karon mambal kabi nga, oy may COVID gali dason semana po brata dito sino mang maglaom sini abing COVID katuntuhan nga ini. Din ka na. Action firing line. Las 8:42 nagamonitor ka mag-aksyon na boss sa mag-aksyon balita gikan sa Kapitolyo Provincial. And naga-discuss kami regarding sa GCQ sa Negros Occidental. Kaya may siparar iya nga pang-gobyernong Bacolod. Aksyon Eden? Correct, Action Bray. Amo naman ang hululaton naton buwas, no? Kahit may issues ang executive order si Gov. Lacson. Pero anyway, Action Bray, before sa aton nga ikaduha nga balita, pamatian na naton si Governor Eugenio Jose Lacson. Right now, ang public kabalo naman na it is now the interagency task force, no, nga nag-decide kung ano ang status ng quarantine sa mga LGU. And Negros Occidental together with Bacolod City nabutang ta sa GCQ. And din klaro sang DILG na LGUs cannot modify quarantine levels. We are left with no choice but to follow the quarantine level, no, na ginhatag sang or gin-recommend sang IATF. Ang GCQ, basically, ang opening nato like agriculture, fishery, forest, open man na siya. Food manufacturing, open man na siya. Ang food retail, no, supermarket, market, restaurant, kano, pero for takeout lang. We are already practicing that, of course. Hospital, clinics, drugstore, open mo din na, energy, internet, telecom, even of course media. Action Bray, to be clear lang, no, sa iban mabalaki kadamo sa nagapamangkot kag ang iban nagaka-confuse, Action Bray. Ang probinsya sang Negros Occidental magapagwa sang kaugalingon kining executive order. Pero ti separate man da Action Bray, no, ang EO man ipagwa sang syudad sang Bacolod. Kaya ang iban bala basi pagka May 1 actually gani Action Bray, no, damo nagambal nga wala pang May 1 nga GCQ tani nga implementation. Kadamo na bala sa dalanon subong kaina nagalibot nagabiyahe na tricycle, nagabiyahe na tricycle. Amo na nga mga tao Action Eden nga mga batulan klase mga tao na. Firing line. Inabalang ginahimo na gid sang gobyerno ang mga tikang para mapalayo kita nga magkalamatay kita di. Inay sila yadaway ni sila gapinsar ambot. Basi why is laga paligo, guro nga hindi madutlan sang virus, guro ni? Action firing line. Kung kisado kadami, bladulugan nga kagapang sigitan, hoy, way kamo yan hadlok sang virus ngayon. Nga daw ginapuntat makamo biyahig, saan gigi kamo gaginawa man, pila na ng kadlaw ang nabilin? Action firing line. Action Eden? Pamangkot kaya ka-inaction ba, nakahambal ko gali, dito makot-hamba ko. May iwanan ni Guro ang ilang kalendaryo. Ni man. Ano man? Kita mo sang modified sang Negros Occidental tong ECQ nila nga pwede ka biyaheng tricycle to kag e-bike to sa
probinsya iya. Ang sa Bacolod din naglinumba mas la kagwa man. Action firing line. Kami given na biway sila ideya pero pamangkot man kamuda kung ano nga sitwasyon. Amo nang balko gani kung isa kutso-kutso man kamusto pa balay nyo da gawa-gawa kamus bintana da di ka magpinagusto lang kamo action den. Kag isa action bride, kita pa ya ang basulon. Kaya di magpalayag ta sang balita daan. Although nga Bacolod City is ara sa Negros Occidental, pero lone district siya action bride bala. May ara pag diyan naga-comment nga nano makamo nga ang Bacolod City at sa Oriental na nahaw. Ate ina nga mga tao nang kulang gid bla sa kon sa mga kwan pa kulang sa calculator bla. Action firing line. Puro lang equals sa way ga times kung isabla ti magpamangkot ka mo dason mangkot. Hindi kay dala komentar nga hindi man among pamangkot kag komentar. Ari gani basahon ko ni gani si puti tlog ito kay sagi sa komentar de kundi may sikyo ko ng Bacolod ginaplastar lang gani ang ginabaso niya action radyo pa. Mango lang ko numelita. Mango bla kasi tao sa komentar way blaga tuon. Action eden. Gusto ya lang naguro action by ang atamyawon. Ano man di ang feeling kung mabatian niya ang iyang ngalan sa radyo. Si puti. Pero basi mambalay ban nga ginapatulan tan action braya. Pero kay ti may ara man kis rason bala nga masapakan mo gid. Hindi, way ta na ginapatulan. Ginaedukar ta lang ang ila sini kakulangan sang ila sini nga ihibalo bala kung kaisa hambal ko social media for comedy, for communication, hindi kay magpanglait kay mo sa ibang nga tao nga daw ikaw na lang yung pinakamaayo. Tiyan mo niyo, ang action radio, basi ga monitor kada puti, pamati kadang ikaw nga kwan ka, kung ga monitor kada, ang action radio ay kita ga report di sang palapaw. Nga amo ni pagkabuas bawion mo kay hindi gali amo. Action din. Correct, action right. Tika pamati, siguro gin-delete yan na to. Kay gin-screenshots ko mo, gin-chat ko pa sa kanila ko, hi, hello. Na nag-reply? Why, kadlok yung garo sa sinungalan ni nga fit toy ni man. Ginakulbaan, ginadaan na iban, basta mag-chat nga amo. Sige, go ahead. Pero action bray, kabalo naman kita, may mga initial naman nga guidelines, hingin pagwa man ang national regarding ni sa GCQ reaction bray. Ilan taon lang nila sa aton nga Facebook page. Kaya ang ibandaan, do kita pa action bray, ang ilaman educate no nga mabal nga, magsulat ko gani sa nga akong address, Purok Amoni, Barangay Amoni, Bacolod City, Negros Occidental 6100. Dason mag-address ka mo, kung taga Bacolod ka, butang mo be, Purok Lison, Barangay Banago, Bacolod City. Hindi nyo na paglintrahan ng Negros Occidental para kabalo ka mo, ha? Rikta na lang ka mo to Pilipinas, dayon para goods na, no? Kung taga Kanduni naman ka mo ya, Barangay 1, Banwa o Kanduni Municipality, Kanduni Negros Occidental. Bay inyo ng Bacolod, di kaway nilabot sa inyo da. Ara na, agro hapo sa nagro ng Chindiyon Action Eden. Kung gusto nila, pwede man sila kabot ng Amerika, Australia da. Hindi, Earth na lang, Rikta, kalibutan. Philippines, Earth. Para daw mo na. Wala lagi question na yan. Way na di may galing kiti maintindihan. Pero ang ibang nga naga-comment, balagin pang i-check ko to Action Eden. May mga utaks man, pro. True. Okay, may naka-eskwela man. Ambot kung din lang pinangbudyot, ni nga Bacolod ko, no, itingob mo sa Negros. Island lang na iya, gatungtong lang ta sa Negros, pero si Pirate nga ton sinipang gobyerno. Huwag kita ang Bacolod nun, huwag ginagabuto iya sang gobernador, vice-gobernador, kag board members. Ba't ina nyo ginaa? Kaya may kaugalingon kita din nga kongresista, mayor, vice mayor, kag mga konsihalis nga iban way nakitaan sumong. Action firing line. Action Eden? May pahapon. Ano pa? Sige, iban pa nga balita da. Ginpahayag action right ni PDR Mohead Dr. D. Gerhard Kailan nga may yara pa sang 1,461 ka mga registrants ang natalana nga ila buligan kag i-process pa ni action bray agud nga makabalik sa probinsya. Kag tisro sa iya makapauli sa ila tagsa kabanwa kag syudad. Kay tisro kay Kailian padayon sila nga magabulig tubto makapuli ang pinakaulihi nga negrense nga luyag magbalik sa probinsya sa pihak nga
nagapadayon action by ang COVID-19 pandemic. Di dugang parikailyan ila ginasunod ang protocols kag ginapatuman ang 14 days quarantine period sa mga nagaabot agod nga ti mas masiguro nga hindi maglapta ang virus sa probinsya kay ti kinahanglan action by suno kay kailyan nga may nagakaigo nga dokumento ilabi na gid ang certification gikan sa National Interagency Task Force agod nga makabiyahe sila papauli diri sa Negros kasi suno pa kay kailyan nga mahibaluan man lang na action ba kay damo kay inga nagapamangtot man sa live nga ti sir naka-register naman kami nakapalabot naman kami dira sang concern sa inyo nga wala gyapon na process ding among papers si suno kay kailyan ginamat-amat man lang nila action bray mabalaan na puno sang amo nga persona nga sila na ang next batch nga mapauli bangon nga ti ginatawgan man sila from diri mismo kay ti limited man lang action bray kuno mo ang eroplano bala ang airline kag ti limitado man lang di ang nagadepende man action bray sa availability man diri sang quarantine facilities sang probinsya kag ti gina-stricto gid sang IATF national ang clearance nga ginahatag nila sa probinsya. Pero in so far, action bray sa karon may 105 ka mga persona ang naka-quarantine sa Ibi Magalona facility. Pero may 33 yang natalana nga mag-graduate na. Graduate ija ila term action bray no. Na ti makagwa na one of these days sini nga semana. Samtang dito sa Mambukal Resort 63 naman yung ka-persona kag ang yara dito karon kag 41 ang natalana man nga iga-release. Action Eden. Action right. Ako nag-ayo lang kuno sino yung mga manug-abot bala nga kabay pa hindi kamo mangita sang klase or class nga healing center ha nga ginreklamo ang Ibi Magalona kay wala aircon, wala kisame, damo hilamon sa likod. Kay ti emergency ining aton, hindi kita like China nga 10 days la nakapatindog sila ya building action Elray no nga pwede na tiniran sa mga suspected kag mga probable kag mga kwanto nila ti may nagloro reklamo ti si Gov Lacson kay na pagsabat niya siya na ano maning obra nila nga emergency gani mo 14 días malang na ti do mangita sila ya hotel action Eden ho correct action bray pero ti amo lang ng pangabay man pero sugod ni action bray no sang mga nagapadayon nga repatriation man sang both governments diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental do nagadamo nagid ang mga padalaman sang reklamo kag hinanakit nila action bray sa aton nga Facebook page ilabi na tong nadumduman action bray no kung madumduman ta nga ining duha bala ka latest nga positive di bala OFW ni sila damo nagapamangkot action bray mo kun nga ang nakasulod di sila nga positive sila gali when in fact dapat nga dito sa ila ginhalinan dapat may certification na ti base siguro action bray sa kadamo man bala sang ginahuikotar man dito sa probinsya sang Cebu base may lapses man dito sa ilang part kiti do ka imposible man kuno action bray no nga ti nakakuha sila o kung nagpositibo sila sa COVID-19 while transport o kung while nagabiyahe sila padulong diri sa Negros Occidental. Pero good thing ang aton diring gobyerno provincial action bray no nang although nga naka-quarantine dito na sila sa ilagin halinan pero gina-quarantine di sila gyapon sa pag-abot kay ti kung imagine mo action bray kung pag-abot di ka ginpapuli to sila rekta baw ayawa naman ka contact tracing nga aton nga mga otoridad baldagid pero in line with this action bray no idugang ta na lang kay ti damo man nagapamangkot bala action bray about sa outbound travel naman niya pero ti balik konta sa Action Eden Aboso. Action firing line. Las 8:55 may napamangkot diring bago nag-alalabot kuno sa Bacolod din sila i-house sa Lopisay na elementary school no dira sila irekta karon ining Bacolod non Action Eden Action Bright amo tong hambal ni Kailyan nga kun may kabudlayan ang inbound travels bala mas mabudlay pagid ang outbound ilabi na sa mga domestic flights kuno Action Bright kay tisuno kay Kailyan kun domestic flight o kun ang isa bala ka persona ang magabiyahe like padulong sa Manila
gikan sa probinsya naman niya sang Negros Occidental. Kinahanglan nga didto siya makigangot sa iya kadtuan, local government unit sa iya kadtuan para magpangayo sang acceptance kun action bray. Nga certification nga nasaad nga batunon to siya pag abot niya nga halin di siya sa Negros Occidental nga isa man ka lugar nga infected man sang COVID-19. Wala labot sang certificate of acceptance sa kadtuan niya nga lugar action bray kinahanglan gid sa gihapon sang certification man sang National Interagency Task Force. Pero kung foreign nationals naman action bray medyo huluhapos-hapos kuno ya kay ipabalo lang sang probinsya abe sa National IATF buligan sang probinsya nga makigangot sa available nga airline kung di sila pwede kasakay kag importante lang mayara sila gilayon sang connecting flight namin hindi na sila wala action bray magstay pa like sa Manila abe kag matravel na sila din kung sa diin sila mabalik o kung mapuli kay samtang action bray kung isa naman niya ka Pinoy ang natala na magbiyahe pagwa sa Pilipinas dapat makigangot sila sa Overseas Workers Welfare Administration o kung OWA o kung sa ilaman nga employer para among magproseso sang ilang nga clearance agod masiguro nga makabalik man action bray sa ila sini nga gintrabahoan. Action Eden. Sige. Adrian tayo ni Asta kaya patrol balikan ta sa ni Matin Action Eden. Salamat Action Eden ha. Yes, good action bray. Kag may mga I think may mga negrense man action bray no nga nag-abot man upod ni pero idiretso na sila sa EB Magalon na nga housing facility naman niya. Yes. Balikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Balikan tang patrol, nakaplastar na sinimatin na patrol, Action Jan. Okay, sige na, contact pa natin. Las 8:57. Ara ng patrol natin, ano? Okay, patrol, Action Jan. Action by mga gabi sa liwat kag sa tatanan nga mga kaaksyon kag Japon ari kita di live nag-report. Actually nakakuha kita di sa listahan sa 24 ka mga persona nga sakay dira sa sulod do kalabanan dito of course daga triginismo sa surad sa Bacolod. Pero may ari karon nga gabi nga taga Escalante ning Ilay Matla and sa probinsya sa Negros Occidental sa action by so bot sila sa Ibi Magalona ni saya nga madiretso no. Nag-abot diri kita nila nag-wave kid sa ina action Jan. Action by? Duro distansya ka lang action dyan, ha? Layo ka man lang? Oo, layo kami ang sabay, no? Kasi layo kami dito sa area mismo. Karoon nga gabi, no? Ginatulog-tawagan niya. Ma'am, ginatawagan mo siya? Sana? Awi ko sana, no? Ginatulog siya talaga. Siya tulog-tawag? Basi pwede dito sa matawagan to, ma'am? May gasugat na? Ha? Ano na sila, mga taga-health? Ay, hindi, taga-Escalante sila. May utod sila action bay nga nag-abot, no? May sugat, Oo, sugat. Ma'am, may gabi, action na. So kami, ma'am, ng utod mo nito, ma'am. Ano, manghod, no? Manghod mo. Taga-diin ka na, ma'am, sila. Kamo, ma'am? Escalante. Bali, saan, ano ginitrabaho yun, ma'am? Siman lang. Siman. For how long na ganit, Lord? Mga 15 years na. Ba? 15 years sa galing Siman, aksyon na bray, no? Diba? Usually, lain-lain man nga barko, posible ginasakyan niya. Ang latest niya, ma'am, nga ginasakyan ano ganit, ma'am? Cruise ship. And then nila diretso nga pinakalasing nga lugar. Dubai. Pa mga duwa nga mag-utod, supportive, ari gid karon nga gabi. Excited gid. Pero nag-wait to dala. Okay. Action bay? Pero sila action dyan, may restriction man sila ino? Oo. Yes, Ma'am, kamo kuno, makapalapit ka mo sila o hindi? Hindi. Amo na restriction sa inyo. Oo. Ang gusto niyo lang subong nga nagkanto ko mo dire kay miski ma-wave yung pala makita niyo, okay na? Ay, siyempre, okay. Happy na kami. Happy na. Oo. Kaya rin naman siya din sa kulod. Amo lang ginaginapahin niya, ma'am. Pali, ang inyo lang gidya nga ayo gidya nga makapauli lang din sila. Pero sa inyo ganit paglantaw, pila sila kabulan na sila sa Manila nag-quarantine? Naabot siya sa Manila, March 18. Isa ka bulan. More than a month sila sa Manila. And then damo man sila or siya lang isa, ma'am? Damo. Pero dito sa quarantine area, siya lang isa or siya lang isa. Isa sila. Ano nila naging quarantine? Hotel? Hotel. Yung ilang hotel expenses, sino nag-cover man sila, man? Company. Ang company, may lang yun. Pero tika mo sa ko, no? Enough lang man ilang gasto dito or duga hakulang naging sila, ma'am? Ang lang kay ang sultin niya, company man talaga shoulder. Company na nag-shoulder.
Ma'am, kamo di ba, from time to time, nag-istorya na yung mga kamo sa ila yan. Kamusta man sa kolong? Okay lang. Kadlawanay lang. Wala siya. Boring lang midday. Kaya hidugay na midday sa... Gusto kong lipay na no? Oh, syempre. Pero ma'am, hindi ka mo ito kapalapit sa Ibi Magalona. Yan, sa tinari lang siya nakipagod siya. Makita na naman siya. At least lang. Doon na lang siya. Kung mapauli siya, direct na lang. Gaimo lang. Halo to, baby. Gabi ko, dito po lang, no? Contact mo from time to time. Siya, gito ka nagkagina ang nag-wave-wave. Oo. Dito ka lipay, nagkagina na ng wave, Ay, no? siyempre. Ano ko naman iyang complaint mong service list? Ito na mong kaya kung bag. Galing di pa na makuha ang dalaction dyan, no? Ay, hindi nila makuha ang dalaction, Bray. Pamunitig, gabag kentol sila kaina, no? Ma'am, sa Escalante, ginisega puli? Oo. Di may pamilya na ni Saya? Oo. Di niya pamilya, ma'am? Escalante na. Escalante, Escalipay, dito sa pamilya, no? Oo, balo na ganyan mga bata. Maaari na ma'am. Ara na tata nila. Pero okay lang ni ma'am nga 14 days mag-quarantine na sa anay. Oo, okay lang, oo. Kasi hindi man, no? Importante, after 14 days, hopefully, makabalik na sa pamilya. Oo. Sila sa kapag ka nagkasakay, wala ka puli, ma'am? 6 months na siya. Ha? 6 months. 6 months. Okay, so another 6 months naman sa mga nagkalik mo na itabo, pandemic. Pandemic, o pagbalik niya, December 2019. Yeah. Kapuli siya kung March. Ang biyahe, wala na yung barko. Kapuli sa company. Dami sila, kung sila natulog niya, ang puti, one time, garo. Okay, ma'am, ano ganun name? Ano name mo ganun, ma'am? Bawal ka na. Sige, hindi lang. Sige, thank you, ma'am, yung gabi. Thank you, ma'am. Oo. Sobrang thank you, sa Dre sila, sa pamilya, wala, Dre. Amo na yung sitwasyon na ito, kiro gabi, Direksyon Bray, managtapos naman gida, papanahog. Base information na ito sa sulod, pila na lang ka mga OFW ang ginahulat, and ang ibang place na may wala pag-ipasaka sa bus ng Kalabanan, kaya gina-check pa ang Sombray ang ilang mga requirements. No? So, paano nang pinakalit rin ang sitwasyon? After the diretso naman na sila sa Graciano Lopez High na Elementary School. Right sa patrol, ang taglibot sa Bakaredaksyon John Diaz, sumasagot na sa aksyon sa Bakaredaksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Okay, nagabot na mga ka-aksyon ang Negrosanon kag Bacolodnon nga mga OFWs, mga seaman, sinigid lamang tinagababay-babay na tusla sa ila sining mga tag sa kapamilya. Action firing line. Nag-alalapas tong pamilya nila pero hasta lang sila sa babay-babay, anay hulat sila anay 14 dias naman kay may ma-stay pa ni sila no para sa 14-day yang quarantine. Action firing line. Panigurado kay ti way takbalo sa ila sini although nga ti dito sa Metro Manila na quarantine naman ni sila mo double check lang ni double lang ini nga paghatag sang seguridad sa aton tanan-tanan kay ti kon papuli onirikta karon way man tayaga pangayo basi pa lang ti didto sila karon pamilya basi malatnan man. Action firing line. Pareho to sa Ibi Magalona ang halin sa Cebu kundi may duha to ka positive may lang kay ara lang to sila kundi didto lang sila. Action firing line. Sige, no, ang way ko na tamyaw sa buong gabi, kadamo sang aton nga talawgan to tani sa barangay 10 do na alang kita sa Tiempo pabasan ta no sa aton sini nga pagpangalagad. Pasensya gid awas na monitor ka madam, pasensya gid may na una kita kag naplastar pagiliban nga balita pero prioridad man kamo kutani kay nagaling kay nang aton sini patrol nakatutok sini pag-abot sang mga taga Negros kag Bacolod. Action firing line. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action na Magbanwa, sa technical side we have Action Nelmar Madera. Upod man sa Action El Rey Dotilios, back up naton sa News Center with Action An Defensor. Standby dugay-dugay with Action Eric Magbanwa sa Action Night Patrol. Kaginyo naman nabatyan isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line maghilibati ta buwas sa mga gyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon
Radio. Action Radio.